tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. We all would like to greet you
A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. May hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kagong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa tutunan na Bombo Reports Afternoon Edition. Subong hapon ng inyong makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Magop na kita tubtub-tak na alas sa isang sining hapon. Kaginaman na pag-updan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Mapatian kita sa istrita sa linsuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagkikita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Makita nyo dira ang subscribe button. Please click ang subscribe button kag makita niyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga kuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Sabado, Enero 8, tuig 2022. Kaglito kita sa itong mga pangulong dinalaan sa mga balita lokal. Ginapatihan apat ka mga miyembro sang Aki Quadra Robbery Hold-Up Group. Patay matapos ginpang lutang kag ginpang nalapta sa tatlo ka mga areas diri sa probinsya kag sa syudad sang Bacolod. Kagawisam operators, ginaugyunan ang panibagong EO sang Bacolod na toy sa negative RT-PCR test sa mga inbound travelers. Kag sa dugang paginatong mga balita sa lokal, truck driver patay matapos ginlutang sang wala makilalaan nga mga suspitsado sa syudad sang Bago. Kag sa dugang paginatong mga balita sa balita nasyonal, DILG nagmando nga pagadakpon ang mga wala na bakunahan batok sa COVID-19. Kag pharmaceutical groups nagahinyo sa publiko nga hindi pag-i-hoard ang mga paracetamol. Subong nga po natin man makaupod via Zoom si Ma'am Jovelyn Blancaflor, ang National Chairman of the Board of DSAP o Drugstores Association of the Philippines. Kag sa lugar pinitong mga balita sa balita internasyonal, siyang patay matapos magluntad ang isa gas explosion sa pungsod, China. Amoy na mga init kag nagapangunang mga balita kag posible nga magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports Afternoon Edition. Time check, 26 minutos na nakaligad sa tak na alas 5 sang hapon. This time padulungan na nato nga bisita no nga si Ma'am Jovelyn Blancaflor, ang National Chairman of the Board of Drugstores Association of the Philippines. So sa piyak nga linyari na si Ma'am no, kag ato man siya subong welcome kag ato man pagdiskusyonan ang natoy sa mga hoardings no, especially sa mga paracetamol kay nagahingyo ang pila ka mga pharmaceutical groups na tuhoy dire. So this time mga kabombo no, ari na sa piyak niya ang National Chairman of the Board sa Drugstore Association of the Philippines, si Ma'am Jovelyn Blancaflor. Ma'am, good afternoon. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Hi, good afternoon, mayong hapon, Bombo Andrew. Yes, ma'am. So salamat sa chance nga mabatian ang aton tingog sa Bombo Radio Bacolod. Okay, ma'am, salamat gid sa tiyempo mo subong no kag ikaw gid naghatagid sa time mo para sa amon kag ma-educate nato no atong mga kuturan subong kay medyo sa naglegal pa ni actually ng mga concerns and issues na tuhoy sa amon bing shortage no. Ginapatihan nga may shortage sa mga paracetamol sa pilandri ka mga pharmacy. So ma'am Jovelyn, may mga pharmaceutical groups diri sa aton sa pungsod Pilipinas nga nagahingyo no nga hindi pag-ubuson o kun hindi pag-i-hoard ang mga paracetamol kay suno mismo man sa ila binlan taman ng iban kay mabot man nagyapon na expiration date, ma'am Jovelyn, kung hindi maubos. Tama gid na Bombo fans, tama gid na iya. So sa tanan nga mga pumuluyo sang Bacolod or sa tanan nga pumuluyo sang Pilipinas kay kabalokop naka Facebook live kita subong. Yes, ma'am.
ginapanawagan ko sa tanan nga wala kita unang-una, wala kita shortage sang paracetamol. May ara kita kumbaga limitado nga supply kay tungod sang December nga nagligad nga wala maayo sang distribution o replenishment sa mga drugstores. So ginaklaro namon wala sang shortage. So wala rason nga para kita mag-hoard sa paracetamol kay basi mag-abot ang tion nga masayang lang ang bulong nga ginbakal naton. So kung magbakal kita, siguraduhon lang unta naton nga enough lang para sa aton pamilya nga magamit naton ini kag para man matagaan ang iban nga mga pumuluyo. So no need or hindi kinahanglan nga magpanik ang tanan nga pumuluyo kay hindi kita maubusan sang paracetamol. Oo. Okay, so Ma'am Jovelino, diri sa aton sa Philippines, do may pilagin man ka mga pharmaceutical groups no nga do naga-against kid sa munibing nga ginaubras ang pila nato mga kamatuan ni mga kauturan mama. Kay because nga syempre di kabalugid kita nga kada isa sa aton nagakinahanglan gid sa nga paracetamol, no? Kay because of this Omicron variant, Ma'am Jovelyn, ting iban do nag-cause gid sang panic bala, no? Kay ang Omicron variant dati isa sa mga pinaka most transmissible nga types ng variant. So tingin napatihan subong nga pag-increase ng COVID cases is ang Omicron. So Ma'am Jovelina, subong so far do as you have mentioned no, sufficiente ang aton nga number sang sini nga mga bulong. Kag isa pa Ma'am Jovelyn, do indikit man ni amuning cure no for the COVID-19 Ma'am Jovelyn. Tama gina Bombo France. Tama gina siya. Hindi na siya amo ang cure sang aton nga COVID, especially Omicron variant. Nag-ano lang gid kay medyo tight lang gid ang aton supply subong kay tungod nga early katama nag-replenish ang mga supplier naton sa mga butika. So hindi gid kinahanglan nga mag-hoard sa subong. Okay. So Ma'am Jovelyn, yes. Ano pagid-abi, ang isa pagid-abi ka rason nga ang medyo tight ang supply kay nag-surge ang cases sa Manila. Correct. So pag surge ang cases sa Manila, ang preferred brand nga ginapangita sa mga katawan amo gitong una-una nga nadula. So abi nila may ara kita nga shortage. Pero in fact, in general ang paracetamol kadamo-damo gid sang generic equivalent. So hindi kita ya mahadlok nga maubusan sang paracetamol kay kung ang preferred brand naton, ang kilala nga brand naton amo ang wala sa mga butika, mamangkot kita sa mga registered nga butika kay may ara ginaiya nga i-replace sa mga katawan. I see. Pero Ma'am Jovelyn, no, subong sa inyo ning latest information, ma'am, kamusta na ma'am? Ang inyo ning mga pagbantay man, ma'am? So far subong, happy gid ko nga i-announce sa Negros Occidental ya nga nag-replenish na ya ang isa ka big company nga amo gid ni ang may-ara nga ginahambal nila nga may shortage. So far subong sa Negros ya very stable ang atong supply. Wala dapat ikahadlok ang mga pumuluyo. Okay. Well, at least, ma'am, no, dumayo ginapamatian man kay subong dating mga tao do nag-cause na sang anxiety kay tanan nga do hindi man dapat bala man pagkabalakahan, no? Kay actually paracetamol is good for flus and ano ni ma'am, mga sipon, hilanat, di ba? Sakit ulo. Sakit ulo, no? So, ang kinanglan gid Ma'am Jovelyn is to get vaccinated gid no para may contract kita batok sa COVID-19, ma'am. Tama gid na imo niya. Okay. So Ma'am Jovelyn, subong sa inyo ning mga latest information but diri sa Negros do okay na kita no. Especially ma'am sa Bacolod, ma'am. Do sa inyo man nga mga informations dira, ma'am. Kamusta sa Bacolod? Okay naman? Regarding sa supply. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Diri sa Bacolod kay do may pila kami di ka mga mga pharmacies nga do nagaano man ma'am. Do naga-shortage man sila kay ako naka-experience gid ma'am no. Nag-check man gid ko sa iban nga mga butika dire. Do may mga specific brand sila nga do wala na. Ma'am Jovelyn. Amo gina siya. Since last, ang permi ko ganing iginahambal, since last fourth quarter of 2021, ang specific nga brand nga ini nga perti ka sikat, amo ning una nga nadula. Kay tungod sa campaign sang government naton sang vaccination. Plus, ang mga LGU, nag-procure sila sang bulk nga para gamiton sang kada municipality. Kag large companies, nag-procure man. So, ang natabo, ang amo ni nga sikat nga brand, amo gina ang una nga nadula. Pero subong, nag-replenish na sila. Kag hindi kita mahadlok nga magamit sang lain nga generic equivalent kay pareho lang ng epekto sa aton lawas. Okay.
Sige, no? So, Ma'am Jovelyn, so far, ano kita yan, no? Thankful kita nga may replenishment, kaling nga kakatabo. No? Kag isa pa, Ma'am, sige-sige ni daan yung process nila yan, no? As long as nga ara sila, Ma'am, no? Sige-sige ini ang paracetamol ya, hindi ini dali-dali madula, Ma'am Jovelyn. Tama gina. Okay, sige. So, Ma'am Jovelyn, mensahe mo na lang sa atong mga kauturan, no? Kaya syempre sa inyo man nga bahin, no? Sa inyong nga grupo, mga pharmaceutical groups, sila mismo, kamo mismo nagahingyo na mismo, no? Nga dapat agad-haganon lang ginaton kay hindi man nagyapon nato mapuslan kung magabot ang expiration date, Mama Jovelyn. Kagabito lang naton sa dapat lang gid man nga tion, Ma'am, no? Oo, tama gina siya. So, ang mensahe ko lang sa tanan nga pumuluyo, ang hambal ko gani kagina, wala kinahanglan nga ipanik, hindi kinahanglan nga mag-hoard. Magbakal kita sang paracetamol nga sarang talang maubo sa aton nga ginabatsyag. Hindi kita magbakal nga para taguon nga in case nga kinahanglanon ta may kuuton abi kuno kita kay ang bulong nga abot ginaiyang expiration. Kag halong man kita sa pag-order or pagbakal online, especially kung ang gabaligya online wala siya sang mga physical stores, kay kadamo-damo sang peke subong nga nagwa. Tungod nga ginbalita nga may shortage, tungod nga nagpanik ang mga tao, damo-damo may ginpagwa nga fake. So, maminsar kita subong nga ang mga registered drugstore sa aton area wala sang supply sang amuni nga mga brands. Nga online may ara, di ina nila ginkwa. So sa tanan nga mga pumuluyo, halong kita sa pagbakal sang mga bulong nga ginapatihan naton nga may shortage, especially kung hindi rehistrado nga butika. So para confident kita nga ang aton ginainom tama nga bulong kag hindi ina fake, baka lang gid kamo sa registered nga mga butika nga ara sa inyo lugar. Kag kung wala na ang mga preferred brand nga ginapangita ninyo, ara ang mga pharmacist, ang mga pharmacy staff para mapamangkutan ninyo kag matagaan kamo sang insakto nga generic equivalent sang ginapangita ninyo nga mga bulong. Okay, sige. With this, Ma'am Jovelyn, no? Salamat gid sa imong tiyempo, Ma'am. Kag basi Ma'am may gusto ko madamam nga pagasalamatan, Ma'am, no? Salamat especially sa Bombo Radio. Yes, Thank you so much sa pagpati, kapag invite sa akon. Pasensya gid nga daw gadali ko kay ari ko subong sa tunga sang dalan sa Gani, Ma'am. ko Sige, tabato, Ma'am. hindi ko pwede kapagabi. So sa tanan-tanan nga mga staff sang DSAP national officers, thank you so much. Kag stay safe kita tanan kay kabalo kita nga subong especially ang Negros Occidental daw hindi manami ang status ng COVID. So stay safe kag God bless us all. Thank you so much. Okay, sige, Ma'am Jovelyn, no? Madamo kay salamat, Ma'am, kag stay safe. Thank you gid sa imong tiyempo subong nga hapon, Ma'am. Okay, sige. Madamo nga salamat, no, kay Ma'am Jovelyn Blanca Flor, ang National Chairman of the Board of Drugstores Association of the Philippines. Especially nga nagano ni sa aton, no, nagidyokarman sa aton nga mga kauturan subong nga tido mo ni sa ang isa sa mga issue and concern sa pila naton man ka mga negosyo, no, especially sa bahin sa mga pharmacies, no, kay naka-experience man sila sang pagnubo sang supply o kung stock sa nasiling nga mga bulong. Pero no, actually isang nga nagliga din sa mga inadlaw kay do kadamo sang concern bala. Do may damo kita minabatian nga may pila ka mga consumers, especially sa umuni nga sa isang bulong, no, nga gakinahanglan do nagareklamo nga may mga butika gali nga gakawad-an sila sang supply. O kung ilang mga stocks naglaubos na. Pero mga kabombos, mga kuturan na nato nga nag-hoard, halong kamo, no? Kung mag-hoard gid man kamo, dapat tanda amo magtan-aw kung original o kung piki ina. Kung halaga na karon hoard kag kung piki na karon ng bulong nga nabakal mo, ati hinulsol kagid. It's better balang nga mat-amat tanay, no? Bakalan tayo sa mga nagakaigo balang nga bulong nga dapat lang naton paggagamiton be sa tion be nga kinanglan naton, no, hindi kita magbakal sa taga pila ka kahon dira, no? Kag taguon naton be o kung ibaligya man naton be sa mas taas nga presyo, gabaan ka muna. Okay, subong nga panahon nga Pilipinas dati kabalo kita nga kita nagapangatubang sa COVID-19 pandemic. Kaya ang Pilipinas dora kita sa state of health emergency, no? Basta magamo na ganito do alos tanan sa aton
bantay gid, no? Hindi na nato yung sila nga pawalaan ang kung pabayaan naton biskan sa kita sa alert level kay ang sitwasyon subong hindi naton mapaktan, no? Hindi naton makumpiyansahan mga kabombo. Ay base pa lang bala tuod no maintindihan naton kinagapangaman ng kalabanan sa aton ano man be nagahalong man, no? Pero hindi lang naton pagpatamaan kay hindi man lang kamo nagakinanglan. Kada isa sa ato nagakinahanglan man sila. So dapat lesson learned man na wala sa tanan, no? Sa kada isa sa aton, no? Dapat tani bala ma-absorb taman internally bala, no? Ano ta lang bala kung sino pa bala internalize ta bala nga mo tubig nga ginambal ni Ma'am Jovelyn Blanca Flor. No nga hindi nato nya paghalay da ubos bakal ang munibing mga sa isang bulong ka hindi man naton kinahanglan pa. So mas maayo na lang ito yung bakal ka dabi sa kabanig anay. No, tag-isa lang anay kabanig. Tistingan ta lang anay, no. Kay ang isa kabanig hindi mo man na maubos sa isa lang katumar. No, kung gusto mo magturong ang mata mo, tido nga nun may ubuso mo yung tanan. Ano mo na da, no. Kay kung wala way man matamaan ka kay hindi man na prescribe, way man naging prescribe si mo sang doktor nga imnon mo na subong, no. Kay kung way ka madami ginabatsyag dabi nga mga sakit sa ulo kung trangkaso kung nilanat, hindi ka lang nga mag-inom sang paracetamol. No? So mas fine lang ito yung ano lagi kita, no? Panilag-nilag lang kita anay kung ano ang lakat sang sitwasyon subong. Time check 40 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sang hapon this time. Ato na padulungan ng patrol kaga pila pagi mga balita nga natipon, no, sa pila ka mga police stations diri sa probinsya sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. Checkin nato, no, kay grabe man to kay inang natabo subong lang gid nga hapon o kon subong lang gid nga adlaw sang Sabado, no. To do ka ano gid bala, no, dugin ginbo gid subong adlaw sang Sabado, no, ang apat gid ka mga bangkay, no, nga mga ginapatihan ng mga miyembro sang Aki Quadra Robbery Hold Up Group, no, nga nun signing nga gid pang halid sa kung din nga bahin, no. May isa diri sa Bacolod nga nakapalagyo pa siya. No, kaya makita naman nato big struggle sa sitwasyon niya. No, nga daw gasaka siya, no? Ay mismo alin siya sa may dumay sa sapa bala. No? Tapos ang duwa ni do ginapatihan ni mga magpakaisanay, no, nga mga apelyido sini mga raffles. O nga pang biraman nito, no, sa may Barangay Blumentritt sa Banwa siyang Mursya. Kag wala man hibaluan kung sino man yung mga suspitsado ni. Kag may isap dito pagid, no, sa may Barangay Atipuluan sa syudad sang Bago. No, nga kilala ni kay alias Kugan. No, from Barangay 35 ni siya ko, no. No, alleged taga Bacolod, no. So most of them do base sa mga investigasyon sa mga kapulisan,ulunsay mga Bacolod nun, no, mga taga Bacolod. Ang duwan dugin kuha man lang ito kung dugin kuot man isla ko, no. Nag-isa same man siguro, no. Pero wala gid kita kabalong ano gid man kung paano iniging patigayon ang nasiling nga abduction sa sining nga mga biktima. Sige, dugakan na nato karon pero padulungan ni anay nato, no, ang patrol kaupod sa kay Bombo Carla may defensor nahanungod sa prior sa muning nga pagpatay sa apat nga mga biktima. May ara pagid, no, nga ginluthang patay pero isa ini ka truck driver, no, nga ginluthang man sang wala makilalaan nga mga suspitsado. Sige, ibalon din nato ng duga maging detalye kag sa piyak nga linya si Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, good afternoon. Please come in. Yes, Bombo Andrew, no? So isa ka truck driver ang ginluthang man patay sa may Purok Mainuswagon Barangay Alianza, Bago City, Negros Occidental. So way labot sa isa to nga sa si alias Kugan sa subong wala pa sang gihapon identity, Bombo Andrew. So ini ang biktima nga niya gintiro kagabi. Bombo ako na sa yes, ako na saging na lang, Bombo Andrew, no? Ako na ang biktima ni kilala kay Alex Saiko, 41 anyos, kag residente ini siya sa puro katubuhan barangay na Ilong, Bago City, Negros Occidental. Andrew, so ini siya ka truck driver, Bombo Andrew. So Bombo Andrew, samtang nagasakay ining biktima sa truck niya nga ginamaneho, ang
biktima naglumpat ini sa iya sini nga truck Bombo ando sa pagkakita niya sa suspetsado. Kag ang suspetsado ginlaot niya ni ang biktima kagin tiro. So kay tungod sige sa gihapon to kay batong ini nga biktima Bombo Andrew panago sa dalom sang tricycle na naka-witness o kung nakalabay sa area Bombo Andrew. So ang suspetsado wala ini siya nakasakay sa salakyan Bombo Andrew o kung motorsiklo no galakat lang ini. So after sa nga nagluntad ng insidente ini nga suspetsado nagdalagan sa malapit nga suba sa may area sang barangay Aliasan Bombo Andrew. So Bombo Andrew pamatian bala nato no ang pahayag gikan kay Police Senior Master Sergeant Hob Ogares. So mga alas 9:15 no sang January 7 sa Purok Maynosuagon, Barangay Alianza, may reported kami nga shooting incident nga natabo dito sa area. So ang biktima naton kilala nga si Alex Saiko, kita naman 40 anyos, pasado, truck driver ni siya kag resident sa Purok Katubuhan, Barangay Mailom, Bago City. So sa subong under investigation pa ang kaso. So pero ang nag-gather naman ng information is ini ang biktima is nagapakulit na sir halin sa Central La Carlota. Then sa along the National Highway sa Purok Maynosuagon, Barangay Alianza. So may isa ka suspect nga nagtiro sa iya. So probably according sa isa ka witness nga tricycle is may nagsaka sa iyang truck. So nag-flag down siya. May nagsaka. So then siguro nakita siguro siya natiruhon sa. So naglumpat ni siya sir ang driver. So paglumpat sa driver natumba ni siya, ginlagas ni siya sang suspect naton nga wala makilalaan. Kag dito gintiro. So pagtiro sa una, so nagkamang ni ang aton nga biktima sa dalom sa tricycle mismo sang witness na naton din gintiro pag nilaliwat sir. So ang biktima naton is nag-angkon sang duha ka igo sang paglutang sa iya sir. Sa amon nga initial investigation ang igo sang biktima naton is sa isa sa liog kag isa sa ulo. So according sa witness no wala ni saya sa may ginsakyan. So dogin parahan niya lang ni Blaser ang driver then amo to gintiro ya. So then after nga gintiro so nagdalagan na sa sir pakadto sa suba ang suspect sir. So sa subong no hindi pagi ko nakahambal no regarding sa iyang whereabouts ang suspect naton kay under investigation pa Japon ang amon nga kaso nga ina. So ang amon ng dara is ga-backtrack kami subong sir no. Sang posible bala nga mangin motibo kung base bala may mga kontra ni siya ang biktima. So amo pa nang among ginapadalman subong sir. Actually ang biktima subong aton at subong man nakahamyang man sa Baxter Funeral Homes man ang iyang bangkay. So ang pamilya nagkadto naman di sa amon. So gintaga naman to namon request para sa postmortem examination. So ato subong sir sa Baxter. Bombo Carla. So Bombo Andrew mo to no ang natabo no sa pagtiro patay sa biktima Bombo Andrew. So nagtumpat ini no kay kung tani nagturo pa ining biktima o galing kitigin laot pag ini siya sa suspetsado kagaging tiro patay Bombo Andrew. Sakto na no kay wala ni nga ni natulid Bombo Carla kung ako natumod kung ano gin man bla ang rason kung nga agin patay no ang ining truck driver sang sini nga mga suspect no. Kay suno mismo sa investigation Bombo Carla do ay man natumod kung pila sila no mga suspect no kay suno sa pagsaysay ni Police Senior Master Sergeant Ogares do siya man lang ni isa Bombo Carla. Amo gani Bombo Andrew no so susubong padayon ng investigasyon sa Bago City Police Station regarding sa ini nga nagduntad nga shooting incident sa Bombo Andrew. Sige no tay bantayan ta na kay questionable pa ning hapon Bombo Carla sa bahin sa nga Bago PNP kung ano gid man ni ang rason no kung nga agin luthang patay gid ang nasilin nga truck driver. Sino ni Bombo Carla liwat ang truck driver gani? Si Alex Saiko Bombo Andrew. Si Alex Saiko no ti mismong pamilya man mismo sang biktima ti nagapanawagan man mismo nga kung sino man ang nagpatay sa ilang himata dapat Bombo Carla makig ano gid no kig angot gid sa no sa mga kapulisan kay because nga amo ni nga mga buluaton hindi man ni acceptable sa Bombo Carla sa batas no kay because nga syempre ikaw ang nagpatay without any reason bala wala ta kabalo kung basi may mga previous na sila nga mga away bala kung may pagdumot o kung natripan ni Bombo Carla kay giparahan nang nisa no. Yes, so gin flag down ini siya Bombo Andrew gin sakaan ini siya kan ang rason kung naglumpat ini siya kag kananago man niya sa
tricycle mo man ang nakakita sa nagdugtan nga insidente kag ang suspesado nagdalaga ni siya after sang incident ang Bomboan. Insakto ina no kay hindi man na pwede garo mo lang sa kaong kada agulpik lang da bombahon kung wala kada ano ya karon kung wala di rason no. Kag kung ano gid man na dabi ang inyo dabi nga gin diskusyonan bisan nagliligan nga adlaw kung hindi ka muya conforme tani istoryahan na lang bala no. Ano lang gid bala? Di mansik siya na like subong mo ni paning sitwasyon ang pinatsanay subong bumukarla diri sa aton do hindi gid magwanta. Mugid gani abang bando no ginkisibot tag ito subong adlaw ti may kapawaya no. Yes, mugid gani Bombo Andrew puro tanan na pinatsa na yung aton sila nga nakuha sa subong adlaw Bombo Andrew ti imagine apat gid no ang mga patay sa subong adlaw Bombo Andrew. So imagine bala mo Carla ti walang takabalo kung paano inigin na patigayon o kay kada isa ni sa ila dogin pang laptan sila sa nagkalain-laing nga lugar pero ang duwa niya ang mga raffles niya ti ara sila sa lugar no. Duara sa may katubuhan sa may barangay Bloomingtreat ang isa niya si Amoni si Aki Quadrabla mo Carla no ang nasa puan o ang nakita niya sa may Villa Homes nga naghapaon no kag dumay pilas man siya mo Carla to gaman sang paglutang kag ang kaina sa kaagahon no. Mga launa imedya sang aga dito sa may syudad sa Bago sa may barangay Tipuluan ang nasa puan ning ginkilala kay alias Kugan lang anay. Ti as of now po Carla ti sa imo nga pag-update may himata nga nagapadulong to. So sa subong nga Bombo Andrew wala pa kita sa information ginabaton nga mayaras ang mga himata. Kung nag-identify do ay pagid no? Oo. Wala pagid unidentified pagid ini o kung wala pagid sa gihapon na baluan kung ano ang identity ni alias Kugan Bombo Andrew. So grabing mga tato nila kay kung tanawon mo blabong mo lang apat ni ka mga personalidad grabe no mga tatuan kung sino pablati do trademark bala nila Bombo Carla no. So ti mantayan ta na no kay base bala Bombo Carla ang tatlo ni na-identify na ti ang isa na lang si alias Kugan ang wala pagyapon sa totoo niya nga pangalan no. Kag kung ano gid man kag kung taga diin gid man siya kag kung taga Bacolod ti bantayan ta na Bombo Carla. Bombo Carla, thank you gid. Yes, Bombo Andrew, so mo yung gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Sa for all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo ka salamat kay Bombo Carla may defensor sa patrol no matapos gindulong sa ato ni ang pila ni ka mga reports nabalhag no sa pila ni ka mga police stations diri sa province of Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. So as of now ang mga kapulisan no especially sa isa ka victim no nga ginkilala kay alias Kugan question mark pagyapon ang identity. So kay nandito sa may punerarya giningadla lang siya anay ginbutangan lang siya anay nga si Mr. X. Wala pa identity mo alias pa lang no kag gina-allege nga taga barangay 35. So padayon pa ni no kay nga mga kapulisan nagapakig-angot man especially sa may Bago PNP kag nagapakig-angot man sila sa Morsha PNP kung sa din ang mga bangkay nga ginpangbilin. Nga Bacolod Police Station 7 kag Bacolod Police Station 4 do nagaugyunay man when comes na sila ng mga investigation. No, it's better lang gid man nga maghugpong bala para matapos kag matuliid kung ano gid man ni ang madalong mga rason sa sining nga mga pagpatay. Time check sumitay 2 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 5 sang hapon. So mga kabombo standby ka mo dira kay may dugang pagkikita ang mga topiko kag talakayan pero tayo na maghatag ko na sa planik mga importante nga mga pahanumdoma. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may Color. Paradyo Bombo. Time check, 54 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Welcome back sa itong kapalatutunan ng Bombo Reports afternoon edition. No, so, mga kabombo, standby ka mo, no? Kayo dugay magasulod na itong Bombo Network News. Para sa itong ang Bombo News Center. Para sa itong Bombo Network News. Ang News Center mag-update sa aton sa latest happenings, no? Especially sa mga sa national news. No? Especially sa international news man. Kag sa pila ka mga balita, no? Especially sa mga balita sa sports, balita sa artista. Kag iban pagid nga mga latest man subong no nga nagluntada subong nga adlaw sang Sabado. Pero mga kabumbot subong nga adlaw ti do ano man gini subong no ti ang investigation na tuhoy sa amo nga mga cases do amo ni subong nga may pinaka no do ginatutukan sang tanan sa aton ang nasiling ni nga mga victims no sang gina-allege nga mga salvage victims sa pila diri ka mga areas diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Grabe man subong do ka supog no do ka do ka bangis gid sang sininga mga suspects. Siyempre makambal kita bangis do ka kay grabe na do ginapang sulod sila no kung din sila ni nag-ilistar no do ginapang isa-isa sila sa nasiling ni nga mga suspetsado. Kung tanawon lang nato no ay ning iba ni sa ila tidong may ginapang baklid ning iba ni do wala lang no iba do naga-boxer na lang to gani no kay tungod nga do gab-inis lagin pang sulod o kung gipang kuha sa nasiling ni nga mga suspetsado. Under investigation man ni daan no ti ang ini nga mga robbery hold up group kaangay sang Aki Quadra group no do hindi man sila madula sa listahan sang atong mga kapulisan no ti wala ta kabalo ti ba siguro may mga suspect man nga gusto man bing o kung target man sila no hindi lang ni nato mamatumod no kung gusto man guro nila unahan ang aton man nga mga kapulisan na tuhoy sa sinibing nga mga patay no wala ta kabalo kung pagtimalos inibala no o kung may mga na ano ni sila may mga nagrabyado mas labi nga mga individual o kung mga personalidad no, hindi na nato matumod subong kaya so daw mga kabombo mga kultura naton sa mga nagabantay regarding to this latest update no o mga dugang impormasyon na tuhoy sa mga sini nga mga biktima o nga ginkilala ni sa kaya mga ano ni sila mo no sila ni Aki Quadra no ando ni ka mga raffles paged no kagang si alias Kugan di ginkilala ni mga raffles si Jandel Raffles no do pakaisahanay ni sila agati ang sa latest nga nakuha no o kuna sa puan sa syudad sa Bago no si alias Kugan kay do may mga ano ni do may mga tato pa ni no nga may mga kilala nga o kung may mga nasulat nga mga pangalan nga Richard Mayor kag Pudadero. Ang sa kaina to sa Borsya si Lionel Raffles kag si Jundel Raffles ginapatihan nga mga magpakaisa ni sila ko no tapos ginapatihan nga mga miyembro man sa nasiling ni nga mga robbery hold up group mo na gani no mga hambal kita bala sigihan yo no
sigihan nyo. Kung gusto nyo gid man maglawig sa kalibutan, mat-amat nakamuda laylo. Kaya nga layi subong, do grabe gid man, may ban kita mga kutura yang way ginapaagi sa layi, ginapaagi na lang gid sa bala. Kung gano da eron titinggaan ka lang nila ya. Basta kung may mga illegal kada nga mga buluwaton at sano pa bala mabaylo gid ang birthday mo. May mga buluwaton bala may mga tinagang nga ginagamit at kung hindi mo gusto yung untay TL mo at mat-amat ka na daan laylo. Okay, kung hindi mo na yan karon pag-untatan, hindi mo na yan sila maguntat laga sa imo. Okay, basta may mga illegal nga mga transactions o kung mga illegal nga mga buluwaton, ang mga kung saan pa bala ikaw ang prey, sabi mo ikaw ang predator, may predator pagigali sa imo, ikaw gali ang prey. Kabalo kita kung anong predator, sila na ang mga nagahunt sa mga kalanon nila, kung nila nga mga palatyon. Ang ginapatay o kung ilang nga ginakaon na muna ang ginatuwag nga prey. Muna pala ginatuwag ilang survival of the fittest. Kung nabansiyan ka na karon sa kontra mo, goodbye again. So it's better lang gid sa atong mga kauturan kung may plano pag ikamubi nga baga sige sa muna binga mga lobraon, mas may na lang maguntat na lang kamo. Para more birthdays to come, kag more New Years to celebrate pa. Kaya kung hindi ka mo yung maguntat, dra ka na lang gidya kutob. So kung ikaw yung pamilyado, likaw ka na, Mas may na lang gid nga upol mo ang imo nga pamilya mga kabombo. Sa ato nga mga kauturan dira, mag-uluntat na kamo. Time check na sa isang punto na sang hapon mga kabombo, standby ka rin nato nga Bombo News Center. So standby ka rin nato nga Bombo News Center. News Center, please come in. Sa 24th KBP Golden Dove Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikawalo sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating COVID update, 26,458 record high sa bagong kaso ng COVID-19 sa daily case ng record ng DOH. Samantala, nasa 250 naman na mga healthcare workers sa Philippine General Hospital nagpositibo sa COVID-19. At mamaya may update tayo kaugnay dun sa apat na kalalakihang sinalvage dyan sa Bacolod at Negros Occidental, leader at miyembro daw ng notorious na robbery group ayon sa PNP. Magkapatid naman patay sa banggaan ng pick-up truck at motorsiklo doon sa may South Cotabato. Mga water refilling stations doon sa General Luna at Dapa sa Siargao Islands ay positibo raw sa E. coli at coliform bacteria ayon sa DOH. At sa ating international news naman, ang buong mundo nakapagtala na ng 300 million na kaso ng COVID-19. Sa ating balitang palakasan, at yung North Korea umatras na raw sa Beijing Winter Olympics. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buno. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Nakapagtala mga kabombo, mga ka-Star Nation ng Department of Health ng 26,458 na karagdagang kaso ng COVID-19. Record high po ito. Samantala ay mayroon namang naitalang 1,656 na mga gumaling at 265 ang naitalang pumanaw. Sa kabuang bilang ng mga naitalang kaso dito sa ating bansa, 3.5% o katumbas ng 102,017 ang mga aktibong kaso.
94.8% o katumbas ng 2,782,723 ang mga gumaling at 1.78% o katumbas ng 52,135 ang mga naitalang namatay. Ayon sa pinakahuling data, lahat ng mga laboratorio ay operasyonal nung kinuha ang naturang impormasyon noong Enero ika-6 ng Enero taong kasalukuyan, habang mayroong 6 din na laboratorio na hindi nakapagsumiti ng kanilang data sa COVID-19 Document Repository System. Base nga dito sa datos, sa nakaraang 14 na araw, ang kontribusyon ng 6 na laboratoryong ito ay humigit kumulang 3.6% sa lahat-uyan ng mga samples na naitest at 5.4% sa lahat ng mga positibong mga individual na kanilang nasuri. Setyembre 11, mga kabombo, noong nakaraang taon nang maitala ang record high na 26,303 at ngayon ay mas mataas pa ang na-record ng Health Department. Samantala naman, nasa 250 mga healthcare workers sa Philippine General Hospital abay nagpositibo na rin sa COVID-19. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Tinamaan na rin ng COVID-19 ang ilan sa mga healthcare workers ng Philippine General Hospital o PGH. Sa laging handa public briefing ay sinabi ni PGH spokesperson Jonas Del Rosario na marami sa kanilang mga healthcare workers ang naapektuhan na ng COVID-19 sa nasabing ospital. Aniya, nasa 25% o may katumbas na 250 ang bilang ng kanilang workforce ang nagpositibo sa COVID-19 habang marami rin ang kasalukuyan naka-quarantine dahil sa na-expose ang mga ito sa virus. Tinataya nga abot din aniya sa 40% o nasa 2,000 ang kabuuang bilang ng mga apektadong medical workers na infected at exposed sa virus. Totoo po, marami po sa aming mga healthcare workers ang nagkaka-COVID. 25% po sa aming workforce ngayon ay may COVID. No? Napakalaki pong bilang yon, lalo na sa mga key areas na pipilay po kami. Marami rin po na nagka-quarantine. No? Kailangan i-quarantine dahil na-expose sila. So as much as about 40% po ang aming workforce ang affected, either infected or na-exposed. Samantala, bilang pagtugon naman sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga na-admit na mga pasyenteng may COVID-19 at upang maiwasan din ang pagkaubos ng mga magaserbisyong frontline medical workers, ay sinunod ng PGH ang naging suhestyon ng Interagency Task Force o IATF na hindi isailalim sa quarantine ang mga asymptomatic na mga individual basta't hindi makikitaan ang mga ito ng anumang sintomas ng COVID-19. Kagaya po ng suggestion ngayon ng IATF, ay ginawa na rin po namin yan, inadapt na rin po namin na mga asymptomatic po na na-expose. Hindi na po namin sila pinagka-quarantine. Basta wala po silang symptoms, tuloy lang po ang trabaho. Kasi po hindi po namin kayang i-quarantine ang napakaraming empleyado, doktor, nurses at mga support staff kasi wala na po magsiservisyo sa ospital. So ngayon po ang policy po namin, unless maging symptomatic ka, pag ikaw ay na-expose, for example, na-expose ka sa isa na may COVID, pero wala ka pa naman symptoms, tuloy lang ang trabaho. Hindi ka magka-quarantine. Yan po ang crisis response po ng PGH ngayon para hindi po tayo mawalan o mapilayan ng tao. Sinabi rin ng tagapagsalita na level up na ang mga kagamitan ng mga healthcare workers bilang karagdagang proteksyon at pag-iingat sa mga ito laban sa COVID-19. Nagpapatuloy din aniya ang ginagawang monitoring sa mga ito at agad na isa sa ilalim sa COVID testing ang sino mang makikitaan ng sintomas dito. Level up po yung aming pong PPE, lahat po ng mga healthcare workers, N95, basta tumitingin ng mga pasyente. Everyday po yan, may minomonitor po ang symptoms. Kaya kung may maramdaman yung empleyado na kakaiba, i-test na po kagad sila at i-isolate po sila ay may COVID. No? Continuous po yung monitoring. No? Hindi rin naman namin isasabak yung mga doktor natin, nurses, kung sila ay may nararamdaman. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 7 minuto na, makalipas ang ika-6 ng gabi.
Nakapagrehistro ang Philippine National Police o PNP ng 376 na mga bagong impeksyon sa COVID-19 sa kanilang mga tauhan. Kaya umaabot na ho mga kabombo sa 43,113 ang COVID-19 tally ng naturang organisasyon. At pinakahuling data nga ng PNP, umaabot sa 1,225 ang kabuuang bilang ng mga aktibong kaso. Iniulat din ng PNP ang isang tauhan na gumaling mula sa sakit. Kaya umaabot naman sa 41,763 ang recovered patients ng hanay ho ng pulisya. Nananatili sa 125 ang mga biktima na binawian ng buhay sa hanay ho ng pulisya. Samantala, pinaghahanda naman ng pambansang pulisya ang pagpapatupad ng mas mahigpit na hakbang sa ilalim ng Alert Level 4 kung sakasakaling ito'y matutuloy kung hindi mapipigilan ng kasalukuyang protokol yung pagdami pa ng mga kaso ng COVID-19. Sinabi ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos na handa naman ang pulisya para sa muling pag-recalibrate ng deployment at pagbalangkas ng estratehiya. Itinaas ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang Alert Level 3 sa 4 na 14 areas, mga kabombo, at kasama yung mga lungsod at lalawigan simula huyan 9 ng buwan ng Enero hanggang 15 tatagal yan, habang ang National Capital Region ay isinailalim din sa Alert Level number 3 mula Enero at 3 hanggang 15 rin tatagal dahil na rin sa matinding pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa mga nakaraang araw. Sa ilalim ng Alert Level 3, ang mga establishmento ay papayagang makapag-operate sa 30% indoor venue capacity para lamang sa ganap na mga nabakunahan na mga individual at 50% outdoor venue capacity sa kondisyon na ang lahat ng empleyado ay ganap na nabakunahan. Ang face-to-face classes, contact sports, fun fairs o kaya naman yung mga peryahan, kasino at iba pa mga aktibidad at establishmento ay pagbabawalan naman sa ilalim ng Alert Level number 3. Sa iba pang mga balita, 4 na lalaki na sinalvage doon sa Bacolod at Negros Occidental, leader at mga miyembro umano ng notorious na robbery group. Ayon yan sa Philippine National Police. May live update ang Bombo Radio Bacolod. Kinumpirma ng mga pulis na leader at mga miyembro pala ng notorious robbery group ang 4 na mga lalaki na pinatay sa isang ilog sa Bacolod at iba pang lugar sa Negros Occidental kaninang madaling araw. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander ng Bacolod Police Station 7, kinumpirma ng pamilya na si Arnold Ake Cuadra ang lalaking pinatay sa ilog sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte. Ang leader ng Ake Cuadra robbery group ay may tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan. Kasamahan din ni Cuadra sa robbery group na kanyang itinayo ang magpinsan ni sila John Del at Lionel Raffles ng Purok Bulinaw, Barangay 1, Bacolod City, na dinukot sa kanilang ang bahay sa Villa Homes, Barangay Vista Alegre kagabi. Sina Raffles ay dinala ng mga suspect na sakay sa pribadong sasakyan sa tubuhan ng Sitio Lango, Barangay Blumentritt, Morsha at doon pinatay dakong 12:30 kaninang araw. Ang isa pang miyembro ng grupo na kinilala lamang na si alias Kugan ng Barangay 35 Bacolod City ay pinatay naman malapit sa kanal ng irigasyon sa Purok Payon, Barangay Atipuluan, lungsod ng Bago, pasado 1:00 ng madaling araw. Batay sa inisyal na investigasyon, kalibre 45 at pistol, 9mm caliber pistol ang ginamit ng mga suspect sa krimen. Ayon kay Bonilla, ang Ake Cuadra Robbery Group ang suspect sa serye ng hold-up sa lungsod ng Bacolod at nasa listahan na ito ng Bacolod City Police Office. Si Cuadra aniya ay may pending warrant of arrest, ngunit nahihirapan ang mga pulis na ihain ito sa kanya. Ilang taon din ayon kay Bonilla na nawala ang Ake Cuadra Robbery Group, ngunit nag-regroup at nag-reactivate nang makalabas sa detention facility ng Bureau of Jail Management and Penology ang isa nilang miyembro. House Bombo Almar? Si Bombo Dennis ito, Bombo Yanizil. Ang nais ko lamang malaman ngayon ay yung ino-operate nitong grupo na ito, miyembro pala ito ng robbery group, ay may mga sinasabi yung ating mga otoridad.
Saan daw area nag-ooperate yung naturang grupo at ano usually yung mga tina-target nila? Yes, Bombo Dennis. So, nalaman po namin na marami silang ino-operate dito, lalo na po yung mga nagbebenta po, no? Yung mga grocery store po at ilan po, miyembro din po sila na pag-alaman din na nasa drugs watch list din po itong si Ake Quadra. Po, niya po minsan ay nasa din dyan sa Muntinlupa, no? Isang drug lord din po ito. At marami po silang kinukuha kagaya po ng mga sasakyan na Bombo Dennis. Okay, so matagal na bang nag-ooperate yung grupo na ito? At na-timingan lang ba sila dyan, Bombo Llanesil? Matagal na po itong nag-ooperate po, ayon po sa mga kapulisan. Ngunit nung nalaman nilang nag-monitor yung mga pulis, ay huminto muna sa pag-operate. Hanggang ngayon po ay muling nag-restore po sila nang makalabas po yung kanilang kasamahan mula sa BGMP. Okay, so ano ngayon ang mga development na nakikita ng PNP hinggil dito? Nakakuha, as of kanina, sabi mo ay may mga nakarinig din doon sa putukan, ano? Sa ngayon ba may mga lumitaw na dyan para mag-testify kahit man lang maliliit na butil ng impormasyon para makatulong doon sa investigasyon sa kaso, Bombo Llanesil? Sa ngayon po, Bombo Dennis, wala pa rin pong lumilitaw na mga eyewitness. Nga po, nung nangyari po yung mga putukan ay hating gabi na po ito, Bombo Dennis, at ngayon po hinihintay rin po ng mga pulis kung sino po ang maglalantad na bilang eyewitness po sa krimeng ito. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Live dito sa ng probinsya ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Llanesil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga Kastar Nation, 14 na minuto na ho, makalipas ang ika-6 ng gabi. May mga latest ho na development dyan sa panig ng Department of Health. May mga pronouncement, posible kaya yung alert level number 4 o kaya higit pa, mga kabombo. Alamin natin yan. Tuloy-tuloy ho ang mga assessment na ginagawa dito ng atin ho mga otoridad. So, anong latest dyan na Bombo Raymond Tinasa? Please come in. Bombo Raymond? Miss? Yes, please go ahead. Bombo Dennis, Bombo Jane, ito. At pinalutang ni Health Secretary Francisco Duque III ngayong araw yung posibleng paglalagay na upgrading sa tinatawag na Alert Level 4 ang National Capital Region o Metro Manila dahil pa rin sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases. Sinabi ni Secretary Duque na ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o RATF ay ikinokonsidera ang patuloy na paghihigpit sa COVID-19 alert level sa Metro Manila dahil sa ang ating healthcare utilization rate sa rehiyon ay nalalapit na sa tinatawag na moderate risk. Ayon kay Secretary Duque, madali lang na pumalo sa moderate risk dahil ibig sabihin nito ay 50 to 70% utilization rate at nasa 47 to 48% na raw tayo sa ngayon at yung lalo na yung sa intensive care unit o ICU at sa NCR. So talagang nalapit na sa tinatawag na moderate risk level na 50 to 70% utilization rate o yung mga nagagamit na sa ating mga pagamutan, mga health beds o hospital beds rather, Bombo Dennis. At marami na rin daw yung ating mga healthcare workers ang nagkakasakit. So yan yung mga konsiderasyon. At sinabi pa ni Secretary Duque na pinipilit sinisikap ng gobyerno na mapigilan ang naturang sitwasyon at para magkaroon pa sana ng bed spaces sa mga ospital. Pero wala namang sapat na healthcare workers dahil sa patuloy na pagtaas ng hawaan o infeksyon sa kanilang hanay. So pinaghanda na raw ng ating gobyerno ang naturang pagsasailalim sa NCR sa Alert Level 4. So pag Alert Level 4 ay medyo mas mahigpit na yung mangyayari dahil kung sa ilalim ng Alert Level 4, Bombo Dennis,
ang mga establishment ay pinapayagan lamang na makapag-operate ng 10% indoor capacity at strictly para sa mga fully vaccinated individuals habang 30% outdoor capacity. Yung mga cinemas, mga contact sports, face-to-face classes, amusement parks, casinos ay ipinagbabawal. So yan, yung mga ibinabantayan natin. Meron na rin kumakalat mga gaya last time na audio recording na naman, Bombo Dennis, na di umano ay ilalagay na nga sa alert level 4 ang Metro Manila. Pero sinabi naman ni Secretary Carlo Nogranes, as we speak, ay not true o wala na katotohanan. So abangan natin tonight hanggang bukas kung patuloy na pagtaas, pagsipa ng COVID-19 cases lalo na sa Metro Manila ay hindi malayo raw, sabi ni Secretary Duque, na may lagay tayo sa alert level 4, Bombo Dennis. Okay, so dahil nga doon sa dumaraming bed occupancy sa mga hospital, Bombo Raymond, may rekomendasyon ba na pwede na yung mga mild symptoms kahit positibo doon sa kanilang mga bahay o nananatili doon sa standard pa rin na kailangan ay sa medical facility o yung isolation area ng gobyerno pa rin, Bombo Raymond? Well, ang sinasabi ng ating Department of Health, Bombo Dennis, at yung mga eksperto ay kung mild naman ay pwedeng kung sa bahay na lamang magpagaling para yung mga hospital beds, mga ICU ay i-reserve para doon sa mga may severe cases at yung mga merong comorbidities at yung talagang kinakailangan na mga pa-hospital. Pero pagka mild lang naman, yung upo, sipon, na hindi naman ganun kalala, pwede sa bahay na lang. At kung kinakailangan ay mag-isolate kung may mga available naman na mga isolation facility sa mga LGUs ay doon na lamang muna at wag na muna mag-hospital hanggat hindi naman emergency or severe case, Bombo Dennis. Yun nga lamang, siyempre, marami pa rin yung ating mga kabayan na talagang pag nag-positive, hanggat maaari ay gusto nila ay doon sa mga ospital magpapagamot. Kaya nga nagkakaroon ng kumbaga pagtaas ng hospital utilization rate sa NCR, Bombo Dennis. Lalo na yung sinasabi ng mga doctors, mga nasa healthcare system natin, marami or pinakamarami yung mga nasa ospital ngayon ay yung mga hindi bakunado, Bombo Dennis. Okay, so kumusta naman ang monitoring ng Health Department doon sa One Hospital Command, Bombo Raymond? Dati kasi talagang nag-uumapaw yung mga tawag sa kanilang communication line. How about ngayon na tayo ay kumbaga nandun sa may borderline from alert level 3 to alert level 4, kumusta naman yung monitoring? Baka pati yung One Hospital Command nahihirapan na rin na magtoka ng mga ospital na pagdadalhan, Bombo Raymond. Well, sa ngayon ay wala pa namang report na nagkakaroon na ng overwhelming sa ating mga One Hospital Command, Bombo Dennis. Pero sabi ng Department of Health ay siyempre on the rise din, sumasabay na tumataas yung mga naghahanap ng mga hospital beds sa pagtaas din ng mga COVID-19 cases, lalo na sa NCR. Lalo pat hindi lang naman taga Metro Manila ang nagpapagamot dito sa mga ospital sa Maynila, kundi marami yung mga nearby provinces sa Calabarzon at Region 3 ay dito rin, lalo na yung mga may kaya, yung mga mayayaman, dito talaga nila mas gusto kung saan may mga mas modernong pasilidad, Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Raymond. Kanina nababanggit mo yung recorded audio doon sa alert level na sinasabi, tapos martial law, etc. Kung sakasakaling mag-alert level 4, hindi ito dahil doon sa recorded audio, Bombo Raymond. Malinaw yan. Ito'y dahil doon sa assessment sa dami ng mga pumapasok sa ospital. Tama ba? No, tama ka dyan, Bombo Dennis. Dahil ngayon, ang isa na sa mga pangunahing konsiderasyon ng Department of Health sa pagtataas ng alert level ay yung hospital utilization rate. Dahil siyempre, kung wala ng mga pagpuntahan, paglagyan ng mga hospital beds, ay yun ang problema. Saka, maliban sa hospital utilization rate, ang isa pang malaking dagok problema ay yung pagkukulang na doon sa healthcare workers na dahil sila rin ay nagkakasakit na, Bombo Dennis, sila yung mag-aalaga, maggagamot sa mga dadalhin sa ospital. So kahit pa maraming hospital beds, Bombo Dennis, maraming available dyan,
na maitinayo na mga mega facility na pwedeng gawing hospital, kung wala namang healthcare workers, wala namang mga doctors, wala mga nurses at ilan pa, wala rin. Kumbaga kailangan na iyon nga, mag-recruit pa ang gobyerno, lalo na yung sasabi ni Pangulong Duterte na mga interns, medical interns, yung mga naghihintay na kanilang licensure examination result, pwede mag-volunteer, Bombo Dennis, at yung mga iba pa na maaaring makatulong sa ating healthcare system for now. Oo. Ihabol ko lang pala ito, Bombo Raymond. Last time, nung nagkaroon ng mataas na kaso talaga dito sa Metro Manila, nag-augment ng mga health workers galing sa Visayas and Mindanao areas yata, kung di ako nagkakamali. Oo. Anong plano ngayon ng IATF o ng Malacanang? Mag-augment ba tayo? Kukuha ba tayo ng additional force ng mga health workers galing doon sa mga malalayong lugar para dito sa Metro Manila? Well, doon sa pinakabago, yung latest na Talk to the People ni Pangulong Duterte, yun na nga yung iniulat ni Health Secretary Francisco Duque III Bombo Dennis na isa sa kanilang mga option yung i-revive yung naturang ginawa noon na augmentation mula sa mga lalawigan na hindi naman masyadong mataas yung kanilang COVID-19 cases at pwedeng tumulong sa mga areas na high risk o mataas yung COVID cases, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaja nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, nilinaw ng Department of Trade and Industry o DTI na sa kabila ng mataas na demand na nag-iwan ho sa ilang mga butika sa Metro Manila at iba pang mga lugar na nawala ng stock ng gamot o paracetamol na gamot at iba pa na para ho sa trangkaso, sipon at iba pa, sinabi rito ng DTI na hindi tataas ang presyo ng paracetamol. Sinabi ni Trade Undersecretary for Consumer Protection Yusek Ruth Castelo, bukod sa pangako sa pagbibigay ng mga manufacturer at retailers ng sapat na supply. May commitment to kasi sila na magtataas na ng supply dun sa mga lugar, hindi naman daw magtataas ng presyo. At kahit ito yung nagkaroon ng pagbabago o mahigpit na availability nitong mga gamot ay hindi raw magbabago ang presyo. Muli ring iginit ng opisyal ng DTI na magiging normal ang supply ng paracetamol ngayong weekend kagaya ng ginawa ng drug manufacturers at retailers. So nang bahagi kasi ng linggong ito, ang mga netizens ay nagpahayag daw ng pag-aalala sa social networking sites tungkol sa kanilang kahirapan sa pagbili ng brand ng paracetamol at yung mga anti-flu tablets dahil na rin wala na ang mga ito sa mga butika, pharmaceutical stations at iba pa. At sinabi din ng Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines o PHAP na ginagawa naman nila yung pansamantalang kakulangan ay tinutugunan para dito sa mga brand ng paracetamol ay naranasan sa ilang mga lugar dito sa ating bansa. Magugunitang humingi nga ng pamanhin ang local pharmaceutical giant na Unilab sa mga customer nila sa pansamantalang kakulangan ng ilang brand ng gamot para ho sa mga piling butika dahil na rin sa extraordinary yung high demand na kanilang naranasan. Bagamat patuloy naman ang krisis sa COVID-19 ay nakakaapekto pa rin sa deployment ng mga overseas Filipino workers. Ang kasalukuyang demand para sa mga sea-based na manggagawa ay halos hanggang sa pre-pandemic level. Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Inamin ni OWA Administrator Hans Leo Kakdak na ang pandemya ay nagpapahirap sa deployment sa mga migrant worker na mga Pinoy, particular na sa mga land-based na manggagawa dahil yan sa mga pagkihigpit na ipinapatupad sa iba't ibang bansa. Ayon kay Kakdak, ipinakita lamang ng mga bilang na mga ito na mas gusto ng maraming foreign ship owners ang mga Filipino seafarers. Bukod sa mga seafarer, idinagdag ng OWA Chief na napansin din nila ang pangangailangan para sa mga manggagawang Pilipino sa iba't ibang industriya tulad ng healthcare, engineering and architecture, logistics at IT-based works. Habang ang karamihan naman sa mga employers ay laging umaasa sa hanay na mga kasanayan ng manggagawa.
Samantala, pinaalalahanan naman ni Kakdag ang mga overseas Filipino workers na tiyaking nakikipag-transact lamang sila sa isang lehitimo at lisensyadong recruitment agency at mga dayuhang employer na parehong accredited ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA. Kuha pa tayo ng dagdag na mga balita mga kabombo sa ating mga kasamahan dahil yung DILG ay tiniyak ko na naaayon sa batas yung gagawing hakbang ng mga barangay officials para sa direktiba ho ng Pangulong Duterte doon sa restriction sa galaw ng mga unvaccinated individuals. May balita si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na naaayon sa batas ang gagawing hakbang ng mga barangay officials sa naging direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte na i-restrict muna ang paggalaw ng mga unvaccinated individuals sa kani-kanilang mga barangay. Dinipensa ng kalihim ang naging desisyon ng Pangulo dahil ginagawa lamang nito ang kanyang trabaho bilang Chief Executive lalo na ngayong nasa public health emergency ang bansa. Paglilinaw ni Año na ang pag-aresto sa isang individual ay ang huling resort na gagawin sa isang hindi bakunadong individual. Ayon sa kalihim, dapat pakiusapan muna ang mga ito na pumirmi sa bahay. Maaari lamang arestuhin ang isang unvaccinated individual kung hindi ito makipagtulungan sa mga opisyal at otoridad at ituloy pa rin ito ang pag-alis sa kanilang mga tahanan para sa non-essential purposes. Pinayuhan ni Anyo ang publiko na dalhin palagi ang kanilang mga vaccination cards at ipakita sa mga barangay officials at police officers bilang proof of vaccination. Binigyang diin pa ng kalihim na ang mga barangay officials ay mga persons in authority at duty-bound para ipatupad ang direktiba ng Pangulo. Sa ngayon, 7 LGU sa Metro Manila ang naglabas ng ordinansa hinggil sa restriction o sa mobility o galaw ng mga unvaccinated individuals. Ito ay ang Caloocan City, Quezon City, San Juan City, Valenzuela City, Pateros, Las Piñas City at Taguig City. Habang ang ibang LGU sa NCR ay nasa proseso pa sa pag-deliberate sa nasabing ordinansa. Una rito, naglabas din ng resolution ang Metro Manila mayors na i-restrict ang galaw ng mga unvaccinated at partially vaccinated individuals. Mahigpit ding ipinagbabawal ang mga ito sa indoor at alfresco dining sa mga hotel, country clubs, leisure trips at mga establishments at public transportation. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Inihayag naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na inalis na nito ang 4 na nasawi na naunang kasama sa bilang ng mga namatay sa bagyong Odette mula sa 407. Ang bilang ng nasawi ay bumabayan sa 403 habang ipinagpatuloy ng mga lokal na tanggapan ng DRRM ang validation ng mga naiulat na nasawi. Sinabi ng NDRRMC na 4 na nasawi mula sa St. Bernard, Southern Leyte ang aktwal na namatay sa natural causes at hindi dahil sa bagyong Odette. Kabilang dito ang isang 60 anyos na lalaki na namatay sa atake sa puso at isang 68 anyos na babae na dumanas naman ng stroke. Mayroon ding isang 92 anyos na babae na namatay sa hypertensive heart disease at isang 78 anyos na lalaki na namatay naman dahil sa bronchial asthma and acute exacerbation. Samantala, mula sa 403 na naiulat na namatay pagkatapos ng bagyong Odette, ang NDRRMC ay nakapag-validate ng 77 na kaso. Binibirika pa rin ng mga lokal na tanggapan ng DRRM ang mga pagkakakilanlan at mga pangyayari na humantong sa pagkamatay ng 326 na iba pang individual. Ang bagyong Odette na tumama sa bansa noong Disyembre 16 ay itinuturing na pinakamapangwasak na bagyo sa Pilipinas mula ng Super Typhoon Yolanda noong taong 2013. Pinaalalahanan naman ng Social Security System ang mga miyembro at employer nito na miyembro nilang employer na protektahan ang kanilang personal na impormasyon at maging mapagbantay laban sa mga fixer at scammers kasunod na rin ng dumaraming ulat na naman ng mga insidente ng pandaraya
Sa isang pahayag, binalaan ni SSS President at Chief Executive Officer Aurora Ignacio ang mga miyembro at empleyado na iwasang ibahagi ang kanilang SSS number, yung may SSS login credentials at iba pang personal na impormasyon sa mga individual na nagsasabing sila ay empleyado ng SSS. Pinalalahanan pa ni Ignacio ang publiko laban sa mga pagsali doon sa mga Facebook group na nag-aalok ng tulong sa iba't ibang online transactions ng may bayad, at pinalalahanan ng publiko na ang SSS ay nag-aalok ng mga libreng serbisyo at hindi dapat bayaran at hindi naniningil sa kanilang mga miyembro para sa naturang serbisyo, maliban na lamang kung pagpapalit ng Unified Multipurpose ID ang gagawin. Bilang bahagi naman, ang mga hakbangin ng SSS ay para sugpuin daw ang ilegal na aktibidad. Ang mga post at accounts sa social media ay tinatanggal sa pakikipag-ugnayan sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. Samantala, hinimok naman ng SSS ang mga concerned citizens at yung mga naging biktima na i-report ang mga fixer at scammers sa Special Investigation Department sa pamamagitan huyan ng email sa fid@sss.gov.ph at tumawag doon sa kanilang telephone number upang isumbong ang naturang mga individual. Samantala naman, special na vaccination drive para sa mga booster shot simula na sa Maynila para yan sa mga rider. May pag-ulat naman ng Star FM Manila. Nagsimula na ang espesyal na booster shot vaccination drive ng lokal na pamahalaan ng Maynila para sa mga motorcycle at bicycle riders. Ang pagbabakuna ng booster shot kontra COVID-19 ay sinimula ng alas 8 ng umaga sa Kartilya ng Katipunan, malapit sa Manila City Hall, na agad na dinumog ng nagmomotor at nagbibisikleta. Ayon sa pamahalaang lungsod, 1,000 dose ng bakuna ang ilalaan kada mass vaccination na ibibigay lamang sa mga unang makakapunta sa itinakdang araw ng pagbabakuna. Bukas naman ang booster shot para sa mga hindi residente ng Maynila, basta't rider ng motor at bisikleta. Ang pagbabakunang ito ay ang ikatlong mass booster vaccination na ng lungsod ngayong linggo. Nauna nang nagsagawa ng special vaccination sa mga tindahan sa Divisoria at delivery riders nitong Miyerkules at Biyernes. Sa tala ng Manila Health Department, umaabot na sa 155,030 ang naiturok na booster shot, habang 1,505,400 na sa Maynila ang fully immunized na laban sa COVID-19. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 34 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan humamaya mga kabombo sa atin hong entertainment news. Yung isa sa mga atleta natin ay ikinasal na pala, no? Mamaya may update tayo hinggil dyan, mga kabombo. Samantala, sa mga dagdag pa nating update, umapila ang isang pharmaceutical group sa publiko na huwag mag-imbak na mga over-the-counter na gamot pagkatapos na mapaulat ang ilang butika na nagkakaroon ng kakulangan ng supply ng gamot laban sa trangkaso. Lalo na noong unang bahagi ng taong kasalukuyan ay nag-udyok ito sa iba para mag-panic buying. Sa isang pampublikong briefing, sinabi ni Janet Jacusalem, siya ay Vice President ng Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines o PHAP, na ang pag-iimbak ng mga gamot ay nakakasama sa mga taong talagang nangangailangan nito dahil sila man ay bibili pero wala nang mapagkunan dahil nga hinuhoard ng ilan pang mga grupo, bagay na nagiging dahilan para magmahal naman ang benta sa iba pang mga pwesto at hindi nakakakuha ng sapat na produkto yung ilan sa ating mga kababayan. Binigyang diin ni Jacusalem ang katotohanan na ang mga gamot ay mawawalan din ng bisa kung sakasakaling aabutin ito ng expiration date na nakatala doon sa naturang mga produkto. Dinagdag niya na ang mga pharmacist at mga doctors ay maaaring magrekomenda ng iba pang brand ng mga gamot kapag naubos na yung stock ng isang klase ng gamot
na gusto ng ilan sa ating mga kababayan. Kaugnay ho niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Janet Jacosalem, Vice President ng Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines. Ito ho si Ms. Jacosalem. Kakaroon nga ng temporary out of situation sa mga mangilan-ngilan na mga butika natin at para dun sa mga selected na brand. Usually ang nagkakaubusan yung mga kilalang brand po ng paracetamol, analgesics. Pero dun sa brand ho na dala nung aming mga members, yun patuloy naming sinisigurado na yung requirement ng mga drugstores nare-replenish po namin kaagad. Ongoing ho yung replenishment, pero pag bigla ho naman kasing taas ng bili, no, yung requirement ng gamot, talagang minsan hindi ho mauubusan, hindi maiiwasan na nauubusan ng stock doon sa butika. Iba-ibang situation kada brand ng paracetamol, ano. Pero first and foremost, gusto lang namin ipaabot sa ating mga kababayan na marami na hong iba-ibang klase ng paracetamol, iba-ibang brand po. Puro po ito branded generics ang available sa market ngayon at marami hong pwedeng pagpipilian. Yung supply situation po, ang obserbasyon namin, talagang temporary out of stock yun doon sa mga specific na butika at para doon sa specific na brand. So pag merong mga kinikilalang gamot na piniprefer ng mga kababayan natin, yun ang binibili ng karamihan, posible talagang mag-out of stock. Pero ang ginagawa ho ng organisasyon namin, kasama ng Zulig Pharma, kami po ang distributor, iniikutan ho namin yung mga drugstores para sigurado na pag bumaba yung kanilang inventaryo, nagkakaroon ho sila ng replenishment as fast as possible. Tinig ho yan ni Janet Jacosalem, Vice President ng Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines. Samantala naman, na-admit na severe at critical COVID-19 cases sa bunsod ng Omicron, bagyang mas mababa kumpara sa Delta variant sa San Lazaro Hospital. Mas mataas na alert status naman sa lugar na nakakaranas ng surge ng COVID-19 cases, inirekomenda na mga eksperto. May detalye si Bombo Rico. Bahagyang mas mababa ang na-admit na severe at critical COVID-19 cases bunsod ng Omicron variant kumpara naman sa mga admissions dahil sa Delta variant. Sa San Lazaro Hospital, kung saan nakabase ang infectious disease specialist na si Dr. Rontgen Solante, anya nakitaan ng pagtaas ng mga naitatalang bagong na-admit kada araw sa naturang government hospital. Partikular na ang severe at critical COVID-19 cases dahil ito ang tinatanggap lamang sa ngayon dahil nga sa nararanasang surge ng COVID-19 cases. Nakikitaan na rin na tumataas ang na-admit na severe at critical COVID-19 cases na bakunado na sa government hospital, subalit karamihan ay immunocompromised at vulnerable individuals. We are seeing increasing numbers of the cases now, and in fact, in the government hospital where I am affiliated, the daily cases are rising. And our policy is only to admit those with severe and critical. So medyo tumataas-taas na rin ang mga severe critical. And ganitong scenario ngayon, since marami-rami na rin ang nabakunahan ngayon, no? So makikita namin na mataas-taas na rin ang mga nag-severe critical na may mga bakuna na. No? But as we mentioned, itong mga patient na to are really the immunocompromised and those vulnerable. So when you talk about vulnerability and symptoms of COVID, ito yung mga talagang pwedeng ma-admit sa hospital and will develop severe and critical stage of COVID. Although if we compared this Yusecrake with the Delta variant before, medyo mas less ngayon ang nagka-severe critical compared doon sa Delta. Naniniwala rin si Dr. Solante na may posibilidad na ngang may community transmission ng Omicron variant sa bansa sa gitna ng tumataas na bilang ng COVID-19 cases sa kada araw.
Paliwanag ni Dr. Rontgen Solante, sa sitwasyon ngayon na may malaking bilang ng mga individual na tinatamaan ng sakit sa maikling panahon lamang kung saan karamihan ay nagtataglay ng sintomas ng respiratory disease, masasabihan niya na mayroon ng hawaan sa komunidad ng Omicron variant. Kumpara sa Delta variant naman, mas matindian niya ang Omicron na 3 hanggang 5 beses na mas mabilis na nakakahawa kaysa sa Delta variant. Halimbawa na lamang ang isang individual na dinapuan ng Omicron ay kayang makapanghawa ng 5 hanggang 8 katao. With the number, the enormous, I say enormous number of people being positive with just a short duration of time, and most of them are manifesting with an upper respiratory tract symptoms, then I would say there is already community transmission of Omicron variant. The ability of the Delta to transmit a single interaction, say isang positive, it can infect like 5 to 8, no? Now, the experts' opinion here is that because of these heavy mutations, the Omicron variant can be 3 to 5 times as highly transmissible as that of Delta. So anong ibig sabihin yan? So you can just imagine you have to multiply 5 times 3 or 5 times 5, then that's the number of possible contacts na talagang pwede niyang mahawaan with a single interaction, especially in enclosed space. And that's why we're seeing a lot of these positives now, not only in the community, no? We're also seeing a lot of this in the healthcare facilities, and most of the healthcare facilities now, I would say 1/3 to 1/2 of the total healthcare manpower are positive with COVID. Muling binigyang diin naman ni Dr. Solante gaya ng naunang pahayag ng DOH at ng ilang medical experts na hindi natural vaccine ang Omicron, kundi isa itong virus. Paliwanag ni Dr. Solante na bagamat may antibody ang mga tinamaan ng Omicron na gumaling na, subalit hindi pa rin nangangahulugan na ligtas na sila at hindi na mahawaan pa ng COVID-19. Paalala naman ni Dr. Solante na huwag pa din dapat na ituring na mild ang Omicron dahil marami na ang na-admit sa ospital at huwag magpakampante dahil nakakapagdulot pa rin ito ng flu-like symptoms. Samantala, inirekomenda na rin ni Dr. Solante na itaas ang alert level sa mga lugar na nakakaranas ng paglobo ng mga COVID-19 cases upang maibsan ang pagtaas ng bilang ng mga COVID-19 infection. Ang escalation to a higher alert level will always be dictated by the number of cases. So, I mean, with the hospital facilities now, shortage of healthcare workers, and most of those patients with high transmissibility sa community, then I would think, in my opinion, we need a higher level than what we have now. Sa ngayon, bagamat wala pang katiyakan kung kailan huhupa ang nararanasang surge ng COVID-19 cases bunsod ng Omicron sa bansa, binigyang diin ni Dr. Solante ang kahalagahan ng minimum public health protocols at vaccination. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 45 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan mamaya mga kabombo sa ating balitang palakasan. Ang North Korea daw ay umatras na rin sa paglahok dito sa Beijing Winter Olympics. Mamaya alamin ho kung bakit, kung ano ang kanilang rason. Samantala, humingi naman ang paumanhin ang Light Rail Transit Authority o LRTA para ho sa mga sirang elevator at escalators sa kahabaan ho ng LRT Line 2 system. Sa isang pahayag, sinabi ng LRTA na mga bago nilang administrator o ang bago nilang pamunuan sa pangunguna ni Jeremy Regino na nananawagan ho na makipagpulong na sa maintenance provider ng linya ng tren upang ayusin ho yung passenger conveyance system at yan ay sa linya ng tren sa lalong madaling panahon. Sinabi ng LRTA na kabilang ho sa mga opsyon na pinag-iisipan ay yung emergency procurement ng mga piyesa na kinakailangan para sa pagsasaayos ng mga ito. Noong nakaraang buwan mga kabombo ay nagsampa ang LRTA ng mga kasong graft
At yan ay sa Office of the Ombudsman laban sa mga opisyal ng LRTA at pribadong kontraktor na sangkot ho sa umano'y maanumalyang pagbili ng 170.3 million pesos na halaga ng kagamitan. Kasama na rito ang 138 million pesos ng mga kontrata ho para sa delivery, installation at gayon din yung commissioning ng isang passenger conveyance system. Ang kontrata ay iginawad sa isang joint venture sa pagitan ng Maan Construction Incorporated at IFE Elevators Incorporated. Ang LRT Line 2 ay umaabot ho ng 17.69 kilometers sa 13 istasyon mula ho sa Recto, Manila hanggang sa Masinag, dun ho sa Antipolo. At ito ay may tinatayang araw-araw na sumasakay, humigit kumulang ho 300,000 katao. Iniulat naman ng Department of Science and Technology na sa buwan pa ng Hunyo sa kasalukuyang taon makukumpleto ang effectivity ng COVID-19 vaccines. Sinabi ni DOST Undersecretary for Research and Development Dr. Rowena Cristina Guevara, as of December 29, ang site ng University of the Philippines sa Philippine General Hospital ay nag-recruit ng 1,871 sa 4,000 health workers para sa COVID-19 Vaccination Surveillance Project. Maaaring ilabas ang pag-aaral sa Hunyo at 30. Ang 12 buwang nationwide surveillance program ay nagsimula noong July 1. Sa pangunguna ni Dr. Regina Berba ng UP Manila, ang pag-aaral ay naglalayong tansyahin ang pagiging epektibo ng bakuna na mabakuna ng COVID-19 na ginagamit sa real-world setting sa pamamagitan ng immunogenicity at pag-iwas sa sintomas ng COVID-19. Kasama rin sa pag-aaral ang Philippine Society for Microbiology and Infectious Disease, local government units at Department of Health. Ang programa ng immunosurveillance ay nagtatarget ng hindi bababa sa 5,000 na fully vaccinated na mga nasa hustong gulang sa pamamagitan ng pagsusuri ng antibody na gagawin yan sa mga weeks 2, 12, 24, 36 at 52 pagkatapos matanggap ang pangalawang dose. Sinabi ni Guevara, bukod sa UPPGH, 2 iba pang study site ang binuksan at nag-recruit na ng mga kalahok noong Desyembre noong nakaraang taon. Kuha muna tayo, Bombo Jane, ng mga dagdag na balita mula sa ating mga himpilan. Kaugnay ho doon sa insidente. Magkapatid kasi dito ay patay sa nangyaring banggaan ng pickup truck at motorsiklo. Diyan ho ito sa South Cotabato. May balita ang Bombo Radio, Jensen. Patay ang magkapatid na sina Lorraine at William Osorio, kapwa residente ng Polonoling Tupi, South Cotabato, matapos ang nangyaring banggaan ng pickup truck at motorsiklo. Patungo sa poblasyon Tupi ang sinasakyan ng 2 biktima nang mangyari ang naturang vehicular accident. Pinaniniwalaang mabilis ang takbo ng motorsiklo kaya tumilapon ang magkapatid. Nasa center lane pa ang pickup truck nang naabutan ng mga respondeng pulisya. Base sa impormasyon na dead on the spot si Lorraine Osorio habang isinugod pa sa pagamutan ang kapatid nitong si William, ngunit doon na maumano ito binawian ng buhay. Ang magkapatid ay kapwa nagtamo ng serious injury sa kanilang ulo dahil walang suot na helmet. Kustodiya na ngayon sa Tupi Municipal Police Station ang driver at pick-up truck. Ang naturang insidente ay nangyari kaninang tanghali sa National Highway sa harap ng fruit stand sa Cablon, Tupi, South Cotabato. Balita mula rito sa himpilan ng Bombo Radio General Santos City para sa Bombo Network News. Ito si Bombo May Declaro para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa Gensan. Bus Radio, Bombo! Mga water refilling stations naman ng General Luna at Dapa sa Siargao Island positibo sa E. coli at coliform bacteria ayon yan sa Department of Health. May detalye naman ng Bombo Radio Booth 1. Positibo sa E. coli at coliform bacteria ang lahat ng mga water refilling stations sa mga bayan ng Dapa at General Luna sa Siargao Islands, lalawigan ng Surigao del Norte. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, kinumpirma ni Bombo Siargao Correspondent Ruel Catoto na base ito sa findings ng Department of Health o DOH Caraga sa kanilang ginawang pagsusuri matapos maitala ang sunod-sunod na mga kaso ng diarrhea, acute gastroenteritis at dehydration. Kahit umano na
na pinoproseso na ang nasabing mga tubig na siyang kinukonsumo ng mga tao, napapasukan pa rin ito ng mga bakterya kung kaya't patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga taong nagkakaroon ng mga waterborne diseases. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, Bombo, Libre, nag-uulat para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! 51 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi at kumuha pa tayo ng dagdag na mga balita. 15 BIFF combatants ay voluntaryong sumuko sa mga otoridad. Bit-bit pa yung kanilang mga high-powered firearms. At may balita ang Bombo Radio Coronadal. Panibagong 15 mga kasapi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF combatants ang voluntaryong sumuko sa Joint Task Force Central sa Barangay Salunayan, Midsayap, Cotabato. Ito ang ginihayag ni Lieutenant Colonel John Paul Valdumar, tagapagsalita ng 6th ID Philippine Army sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Valdumar, nais ng mga sumukong kasapi ng BIFF na tuldukan na ang violent extremism sa Central Mindanao. Bit-bit ng mga ito ang 7 mga high-powered firearms na kinabibilangan ng M16 rifle, M1 Garand rifle, M14 rifle at maraming iba pa. Makakatanggap naman ng livelihood assistance ang mga sumukong miyembro ng BIFF. Kasabay nito, nanawagan ng opisyal sa iba pang mga grupo na sumuko na rin sa mga otoridad. Na nag-surrender at the same area sa Midsayap, North Cotabato. So as in total for 2022, mayroon na 15 ka-surrenderies. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Bing Pirinyo Indaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Lumampas na sa 300 million ang kabuang bilang ng mga kaso ng COVID-19 na itala sa buong mundo, kung saan ang mabilis na pagkalat ng variant ng Omicron ay nagtatakda ng mga bagong talaan ng infection sa dose-dose ng mga bansa noong nakarang linggo. Sa nakalipas na 7 araw, 34 na bansa nakapagtala ng kanilang pinakamataas na bilang ng lingguang kaso mula nung magsimula ang pandemya, kabilang ang 18 bansa sa Europe at 7 sa Africa. Ayon pa sa bilang niya ng AFP batay sa mga opisyal na numero. Bagamat mas nakakawa kaysa mga nakaraang variant ng coronavirus, ang Omicron ay lumilitaw na nagiging sanhi ng hindi gaano malubhang sakit kaysa mga naunang variant. Sinabi naman ng pinuno ng World Health Organization na si Tedros Adhanom Ghebreyesus na ang Omicron ay hindi dapat ikategorya bilang mild dahil ito ay nagpapahospital ng mga tao at pumapatay rin ng mga tao. Samantala naman, ang Embahada ng Pilipinas patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga Pinoy doon sa Kazakhstan. Kasunod ito na nangyaring kaguluhan. May detalye ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy ang pagkikipag-ugnayan ng Embahada ng Pilipinas sa mga Pinoy sa Kazakhstan kasunod ng nangyayaring kaguluhan sa nasabing bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Vice Consul Catherine Alpay ng Philippine Embassy sa Moscow, Russia, sinabi nito na sa kanilang pagkikipag-usap sa mga Pilipino sa main city ng Almaty at kapital ng Nur Sultan, safe pa ang mga ito. Ayon kay Alpay, ang problema lang sa ngayon ay ang hindi stable na internet connection sa nasabing lugar at sinasabing kinukulang na ang supply ng tubig. Nagbigay naman ng abiso si Alpay sa mga Pinoy na magdoble ingat at panatilihing maging updated sa nangyayari sa nasabing bansa. Nasa 1,500 ang nagtatrabahong Pinoy sa Kazakhstan kung saan karamihan sa kanila ay guro, construction workers at household service workers. Magugunitang nag-umpisa ang protesta dahil sa reklamo ng mga tao sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo hanggang sa lumobo ang kanilang galit sa gobyerno dahil sa korupsyon, living standards, kahirapan at unemployment. We've been coordinating with our Filipino community in Kazakhstan for the past 48 hours or more, actively coordinating po, and we even organized a Zoom meeting with some of our contacts na tumata yung Philcom leader sa bansa. Natataya po ito sa around 1,500. Ito po yung ating latest estimate. We have appealed to our kababayan
kababayans in Kazakhstan not to panic. Si Catherine Alpay. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Chia May Chua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Sa atin po ang balitang palakasan ng North Korea ay umatras na raw doon sa Beijing Winter Olympics. May nakalap na impormasyon ng Star FM Bacolod. Nagdesisyon ang North Korea na umatras na sa Winter Olympics na gagawin sa China. Idinayla ng North Korea ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa kanilang bansa ayon sa pinadalang sulat sa host country. Hindi naman malinaw sa sulat ng Olympic Committee and Sports Ministry ng Nukor kung ang tinutukoy sa sulat ay ang kanilang atleta. Kung matatandaan, sinuspindi ng International Olympic Committee or IOC ang North Korea sa paglawak sa anumang torneo hanggang katapusan ng 2022. Bukod sa US, nagbanta rin ang ilang mga bansa ng diplomatic boycott sa Winter Olympics na gaganapin sa Pebrero. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Cebuana Olympian na si Mary Joy Tabal, ikinasal na sa kanyang fiancé. May pag-uulat ng Star FM Cebu. Ikinasal na nitong araw ng Sabado si Cebuana marathoner Mary Joy Tabal sa kanyang longtime boyfriend na si Hector Don Jimenez makalipas ang 1 taong pagiging engaged. Isinagawa ang pagis ng dibdib ng dalawa sa San Pedro Calungsod Chapel sa South Road Properties nitong lungsod ng Cebu. Nagtagal ng 3 taon ang relasyon ng dalawa bago nagpakasal. Si Jimenez ay isang lieutenant junior grade ng Philippine Navy. Buhos naman ngayon ang pagbati ng mga netizens sa bagong kasal. Si Tabal na binansagang Marathon Queen ay nakasungkit ng gintong medalya sa Women's Marathon sa 2017 Southeast Asian Games at siya lang ang nag-isang marathoner ng bansa na nakakuha ng 6 na sunod-sunod na pagkapanalo sa National Mile Marathon Grand Finals. Mula rito sa impila na 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Isa nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang ng palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, nananatiling matamlay ang halaga ng piso at ito ay nasa 51 pesos 13 centavos katumbas ng isang US dollar. Singaporean dollar katumbas niyan ay 37 pesos and 58 centavos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos and 55 centavos at ang euro ay 57 pesos 75 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos 61 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orafio Impirat. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all
and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo. To All-Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan na kaplag na palatuntunan, Zona Libre. Karon niya daw sang Sabado pet sa 8 kita sa bulan sang Enero to'y 2022. Sa ato sa rin kapag pangalagad pagulop na ita karon nga gabi may kopod na ang iyon sa ring alagad si Bombo Pons Espino. Tubtob na makita las 8:30 ang takna sa ring nga gabi. Sa pagkatulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuhan nga mga balita lokal, balita national, balita sa rasong pungsod. Pinakamadalagkuhan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-opdan man sang buko sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers ang makatagman sa pinakamadalagkuhan nga mga balita, pinakaulihing nga mga report nga nagranabo assign sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanang pagtameta sa ato sa ring nga makota mataga pramati tabroad mga pinanggata nga managrense kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod. Nga nagalantaw na sa aton karaga pamati pinagi sa YouTube. Kaga the same time sa 630 kHz, no? Diri sa ato sa ring nga pagpalagad sa pang Sabado, no, edisyon sang Zona Libre. So sa ato sa ring nga bakot at the same time sa ato sa ring mga kabombo, medyo daw hindi pa kita sa Facebook, no? Pumarol. May mga technical difficulties pa kita, no? Gina-adjust lang sa dito mga kabang para pagbalik naton ti ang di kalidad iya makabinan nga pagwag naton sa Facebook, no? Among aton sa ring igatag para sa aton sa ring mga kauturan, no? At the same time sa aton sa ring mga kabombo. So welcome na sa pagparagan ikaduwa subong adlaw sang Sabado sa bulan sa Enero tuig 2022. Ano ato labing kalopang doon pinakamadalagkuhan ta nga babalita sa aton sa ring nga mga top stories of the day sa madalagkuhan nga mga balita lokal. Now, ginatudlo nga leader kag 3 ka miyembro sa notorious nga Aki Quadra Rubber Group. Ginpatay sa Bacolod sa Bago at the same time sa Banwa sang Morsya. Samtang duga pa sa diri nga babalita si Arnold Aki Quadra ginabdakman sa Barangay Vista Alegre kagabi at sa sapuan nga patay sa suba sa Barangay Villamonte. Kag siyempre ining duha ka mga nagkalasapuan nga bangkay to sa Barangay Blumentritt sa Banwa sa Morsya magpakaisa kag ginabdakman kaupod si Aki Quadra. Diya mo ni ginapahayag sa aton sa mga kapulisan iya mga kaberan, no? Nga notorious robbery group iya diri sa may bahin sang syudad iya sang Bacolod. Di may bulaan sa aton sa mga kautura at the same time sa aton sa mga kabombo, no? Pila man ka mga serye sang serye iya mga kaberan sang robbery, no? Series of robbery cases
pagpang-hold up diri sa aton ti isa sa mga ginatudlo diri mga kabanan, no, ang grupo ni Aki Quadra. No, so ti nagpuhag naman ini mga kabanan sa bilog sining syudad sa Bacolod kag sa probinsya, no, sa Negros Occidental. No, ini matapos nga ti may ara kita mga kabanan sang nasapuan, no, nga mga bangkay ti pinanghaliid la ina mga kabaran sa bahin sa pila ka lugar sa probinsya, no, pero ini sila ang mga residente mga kabaran, no, residente sang syudad sang Bacolod. Ti imagine, no, kung natawan naton mga kabaran ang ining hitabo, no, base kon isa naman ini sa makahatag rason, no, sa ato sa mga kauturan, no, nga tuga sang kakugmat, no, kag at the same time iya makabananti amo maning isa sa mga rason, no, kag ginalantaw naton nga basi mamusingan naman, no, ang syudad sa Bacolod, kag at the same time ang probinsya, no, sa Negros Occidental. Pero sige lang sa part sang aton siring makatapo abis ang Commission on Human Rights o CSR, no, anong ilang mapahayag angot diri. May labot man rin si Bombo Carla may defensor, no, sa kay Police Colonel Thomas Joseph Marti ang aton sa mga kabanan, no, nga BCP Director diri sa syudad sa Bacolod. Ano mapahayag ni Colonel Martir angot sa sining mga hitabo sa subong iyang adlaw. Actually kay ini kuno sang kaagahon sa diri mga kabanan nagluntad, no, ang ining mga abduction kag ti aga na sa nabalanta nga ining mga ginpang abdak ang nagkalamatay na, no. So hindi ni bago sa aton diri sa baybayin sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental ang issue sang abduction. Ini because nga ti sang una sa madumduman sa ninyo ang aton nga notisyahan diri kinobserbahan sa pila ka report, no, kon may ara iya makabaran sang report, no, sang abduction, no, diri ning ginahalid iya makabaran sa kwan ay isa sa mga paborito man nila nga lugar, no, dira sa bahin sang Purok Lampirong sa barangay 6, no, sa syudad sa Bacolod, ang Palangka Road bla, no. So amo na da ang isa sa mga paborito mga haliran, no, kadira maginapang bilin ang maginapamatay, may ginabuno patay ginabilin dira, may ginalutang patay ginabilin dira, no, sa bahin sa Palangka Road, no, kag almost, no, sa mga kaso dira, no, ang unsolved. So way kita sabay nabalaan nga kaso sang ginapanghali dira ginapamatay pagi sa pagbuno, pagi sa pagtiro, no, kag ginabilin dira sa bahin sang Lampirong, no, sa may Palangka Road ang nasolbar, no. So may mga cases makita ligad, no, duman man ninyo nga may gipanghaliid man didto nga mga persona sa Bago, no, sa Murcia kag sa Talisay. Do amo ning mga paborito, no, nga mga lugar nga ginahaliran. So ang aton dira, no, sa part sa aton nga mga kapulisan dapat ma-double time diri, no, nga aton sa mga kapulisan para nga makwantaman, no, matagan sa hustisya, no, ang ining mga nagkalamatay nga ti miyembro sang Aki Quadra Group, no, nga mo ang mga suspect sa likod sang seryesang mga hinuldapanay diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. No, so ang investigasyon, no, sa ato sa mga kapulisan like sa Murcia Police Station, sa bahin sa Bago City Police Station, daw hindi pagid siling no, nga tulid kay ti bisan mga suspetsado wala pa diri sa minatumod ang aton sa mga kapulisan, no, sa mga suspetsado nga amo ang may kimuan sang sining krimen. No, so iban kay gasiling ti kwa man na Japon Bombo Pons, no, unsolved man na Japon. Sige lang, hindi talang pagpangurahan ang aton sa mga kapulisan kay ti joint ining investigation, no, sang Bacolod City Police Office at the same time, no, sang Negros Occidental Police Provincial Office kung sidinte nasakpan sa police station diri sa syudad sa Bacolod kag at the same time sa mga police station man, no, kasakpan sang ato sa nga probinsya, ang probinsya sa Negros Occidental. May dugang kita dira karon nga recap sa report po sa kay Bombo Liani Silminardo
Sino ang una nga nasa puan diri, ikaduwa, ikatatlo, kag ikaapat ay duhaya ang magpakisati upo dito, no, sa Barangay Blooming Treat sa Banwasang Borsa. No, so ano pang latest nga investigation nga tutukan diri sa aton nga mga kapulisan, no? Kay ang next ni ang pag-identify sa mga suspetsado. Kay ginapahayag nga may ara kuno sa L300 van nga puti nga mo kuno ang ginasakyan sa siring nga mga personalidad nga ginabdak no kagabi sa ila si tagsa-tagsa ka mga lugar. Ay tagli ka balo kibot lang tagali bisan nagalakat-lakat kita sa bahin sang aton nga kuana no nga mga lugar dira abdakon lang kita no kag ti masapuan ka patay na. Duga pa sa nga mga balita at mga impormasyon sa mga kabanan sa aton sa riga pagparagad. Diba sa aton nga paratuntunan report mga karon ni Bombo Rainsel Pama. Ma-update kita sa mga kaso sa mga kapulisan diri. No, sa may sa Western Visayas, kay gin-check naton dito ang talatapan no, sa aton Regional Director sang Napolcom, National Police Commission nga si Director Attorney Joseph Siles. Diri sa aton siring nga palatuntunan. Kag syempre, no, istoryahan taman iya ang ining pila ka mga kaso karon na, no, ang duga nga pagpaathag parte sa siring nga pagpaparaog take effect na. No, sang aton sining Executive Order number 1 nga ginpapanaog ni Mayor Evilio Bing Noradia ang parte makabanan sa siring pag-require no sang 72 hour nga negative RT-PCR test result no sa sinuman nga magpauli padulong diri sa syudad sa Bacolod basta ang imo ginhalinan alert level 3. So bisan pang fully vaccinated ka na pero required ka man sa gyapon no nga magpasaka pakita no sa 72 hours nga negative RT-PCR test result. Pero may mga tawag kita nga nabaton diri kay iban ta nga mga kabombo no iban nakasakay na sa barko, nakasakay na sa eroplano no so paano ning iban iya no nga naabtan sang sining EO. So ipatag nato ni Crawford sa aton siring EOC Director, former City Councilor M. Ang. No, nga mong nagatrabaho karon iya makabarda sa bahin sa Emergency Operations Center para magaidan taman no nga aton sir makotondak sa city may mga nagtawag diri nga nakasakay na sa barko and buwas di manog abot sila diri ano matabo no so ibatunon man sila Japon bala sa syudad sa Bacolod. Kaya kita ka laway naman ning ari na sila diya sa sa pier no hindi ta pa iya pagkuanon hindi ta pa iya pag i-cater no so may mga solusyon gid no kita diri makabaran nga himuon like diri ang LGU no sang syudad sa Bacolod para sa mga kauturan ta no nagapauli karon diri kag ti amo ang isa sa mga kuana no isa sa mga magin maapektuhan sang sining EO. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos ang nakaligan sa takna ng alas 7. Diri man sa aton sa riga palatuntunan sa Zona Libre. Kag madalakuan karon nga mabalita oy COVID cases naton ba ti amat-amat naman nga nagasinaka subong adlaw iya makabanan so ang na-record naton diri no sa baybayin sa syudad sa Bacolod so we have 36 no local case sa may syudad diya sa Bacolod tinaas naman ta no double digit naman kita kag ko sa basketball double double na ni no so 10 20 30 no so 36 case no ang syudad diya sa Bacolod kay Negros Occidental no naka-record lamang sang 12 no ang probinsya sa Negros Occidental bilog ka Western Visayas no 269 ang kaso nga aton sa iya makabanan nga na-record. Sa bahin sang pungsod Pilipinas, no, binyo pilang na-record ta subong, no, nga kaso sang COVID sa bilog sa nga pungsod Pilipinas kalakip na no, ang sunod sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental, so may ari kita diri 26,458 COVID-19 cases. Grabe no, so far da mo ning pinakamataas, no, nga kaso nga na-record naton sa sulod na sang 3 ka tuig. Hindi may ara kita tuligad sang 30,000 plus daw naka 32 kita mo. No, sang kaso no, pero sa tuig 2022 mo ni so far pa lang
no, ang pinakataas ng record nga kaso sang COVID-19. Kag of course no sa rin mga kabaran sa aton sa ring nga makautan at the same time sa aton nga mga kabombo no ang Omicron variant no. So sa mga experts amo ni kuno ang naga-transmit naga-silo karon sa pilata ka makauturan no nga na-infect na sang COVID. Ang Philippine General Hospital no kon ang PGH ay makabanan sa aton sa ring nga mga kabombo no isa sa mga ginantaw basi kulangon kuno sang mga kuana no kulangon sang mga hospital staff no ang Philippine General Hospital pero ang National ITF naton at the same time ang acting spokesperson no sang aton sa presidente si Secretary Carlo Nograles no ang nagpahayag nga samtang nagkala-infect ini sila no sang COVID ang mga staff no sa Philippine General Hospital but still no sila Japon ang patrabahoon kung wala man ang kuno sa mga sintomas no kung asymptomatic man lang no kay ti vaccinated naman ini sila. Isa na sa mga rason para kuno nga hindi mapiang no ang Philippine General Hospital hindi mawadaan no sa tawo kasunod man sa sining pag-igo sa ila ni COVID. So, sige, dugangan ta na karon kay pila ka mga impormasyon diri sa aton sa ring nga palatuntunan. 19 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 dire sa pagpalagad sang Zona Libre. O sige, this time check naton no si Bombo Lianizel Minardo ang ato sa pag-update no sang sining chronology of event. Sa bahin sang aton nga maghitabo dire sa Puan no nga bangkay matapos nga ti ini sila ang biktima sang pagpangluthang no biktima no sa pagpangluthang. So masubo no sa part sang pamilya iya makabanan no sang mga natungdan no so kay nato gatalangison gidto ang lula no ini matapos nga nagasiling atin ning iya apo kuno mabuot kay nagaobra ina kuno sa ulubrahan sang glass no so ay sa kuno sang nakitaan nga rason no gati patson ang iya sing apo iabdak iya sing apo kag patson kay wala man gani kuno sang sala no ang iya sini nga apo no so masubo mga kabanan nga pamatian ang pagtalangison sa pila man naton sini ka mga kabombo kasunod sa semetabo ti pila na ka mga eksperensyang aton nga nakuha na saksihan no sa siri nga mga hitabo pwerte na kadamo no so ang ginakatinglahan ta lang no nga ang kaso sa abduction no diri sa may syudad sa Bacolod hindi masulbar sang aton siri nga mga kapulisan ti bisan sino pa gani guro no ang ibutang mo diri nga hepe no sang kapulisan diri sa may syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental daw hindi gid masulbar no ang kidnapping no ang ginapamatay aso ko sino masuspect no ang may kimuan sa likod sini ipaplastar nato kay Bomulyani ang mahitabo no sa pagkasapo sang apat tanan ka mga lawas ang tawo no nga nagkamatay member sa Kwadra robbery group no diri sa aton sa mga kabombo. Check ta sa patrol si Bomulyani Selmenado angot sa siring report. Bombolyan sa report please come in. Yes, Bombo Pons, no? So isa gid ini ka madako nga isyu ini subong nga adlaw kung sa diin apat kini Bombo Pons no ang nagkalamatay sa Quadra Robbery Group o kana hold up group Bombo the Pons no. Antes pa man ni nasakwan ang mga bangkay ni sa Morsha kag sa Bacolod Bombo Pons no sa barangay at Ipuluan syudad sang Bagoy Bombo Pons alauna imidya pa lang kaginas sang kaagahon na matapos nga nagapabalo sini ang mga residente kay may nabatian sila sa nga gabi Bombo Pons nga lupok o kon sang kaagahon sa mga pasado alas 12 Bombo Pons may nabatian ini sila nga lupok sige na gintan-aw ini nila Bombo Pons sa may irigasyon to the pet na sa puan dito nila nga may nakahandusay na ini nga isa ka bangkay Bombo Pons no sa subong gani wala pa ini siya sang identity gid no ginpangladda na ni sang pulis nga alias Akugan Bombo Pons sang barangay 35 syudad sang Bacolod nga ginakabig man ini nga miyembro sang grupo kag ini ang ginakumpirmar man sang pamilya ni Aki Quadra nga kaupod ini Bombo Pons ni Aki ini ang si alias Akugan Bombo Pons no so sang nagkadto dito ang mga residente so gin-report ni
nila sa may mga kapulisan Bombo Pons kag hindi nila ma-identify ini ang salakyan no kay sa baluan tayo kagabi dira sa may Vista o sa Villa Homes sa Bombo Pons ang ginsaysay sini sa mga nakakita o kung sa pag-abduct sini sa tatlo no nga ginasambit ni L300 iniya nga puti ang sakay sa nga van na Bombo Pons o kung sa nga mga biktima sini. So dito nakita lang sa mga residente nga may nag-hazard nga salakyan 400 meters away halin sa irigasyon na Bombo Pons. Amo na nga hindi nila ma-establish kung ano nga klase sang salakyan na ang nagwa sini sakay alias Kugan na Bombo Pons. Kung sino pa ito ang mga suspetsado no sang pasado na mga alas 6 o kan mga alas 6 imidya na Bombo Pons ang kagina sang aga so may ara man nga nasapuan nga duha ka bangkay dira sa may Morsha no sa may spesimente sa Purok Josefa 1 Barangay Blumentritt Banwasang Morsha kung sa diin ini ang mga biktima ginkilala kay John Del Raffles 25 anyos isa ka soltero no may mga kag ang pakaisa sini nga si Lionel Raffles Jr. 26 anyos soltero kag Lunsay residente ini sila Bombo Pons ang Purok Puninaw Barangay 1 Syudad sa Bacolod. So may mga live-in partner ini sila no sunog gani sa panaysayon sinisang nga ilang lula no nga ginapangita paninila sa pila ka police station na Bombo Pons apang wala gid idea sini kung wala nila nakit-an gid sang aga na dito no nga sa mga balitaan nga may nasapuan nga patay sugin katuan ini nila sa may Morsha Bombo Pons kay dito na naabdan no nga ay ni ang duha ka bilog nga biktima sa may Morshan may nakabaklid ini kag may igo sa nga bala Bombo Pons no kag pagka alas 5:45 pagida Bombo Pons kag ina sang aga so may nakit-an pag nga isa o ko nasakwan sini so do amo gini ang pinakadako pag nga balita no kay ang ining ginakilala nga si Arnold Quadra o alias Ake 30 anyos ini siya Bombo Pons nga ang ginakabig nga leader sini sa Ake Quadra hold up o na robbery group diri sa may syudad sang Bacolod Bombo Pons no so ini nga suba ang nasakwan sa iya is kili na ini sang Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod. Kag dira sila sa Villa Homes Subdivision, Bombo Pons, temporaryo ini nga puyo no dito gani sa may ilagid mismo nga ginaistaran sini may mga na-discover dito no nga itom nga Suzuki Desire ini Bombo Pons nga amo ini suno kay Police Captain Bonilla ang ginagamit nila o kon nga mag-operation sila Bombo Pons sa ginkarnap ini sa Barangay Takuling nagligan nga Disyembre 10, 2021. Bombo Pons may ara man nga mga TV set nga nakita dito sa may Villa Home Subdivision no nga amo ni ang ginaistaran nila temporarily kaupod sinisang duwa ka biktima pero kagina Bombo Pons may nakuha kita nga information so nga si Ake Quadra is wala dira iya naga target sa may Villa Homes nagbisita lang gito siya ako no sang amo to nga time Bombo Pons no yes Bote ano ka di mala sa iya? Yes amo gadagan ni Bombo Pons no kaga Kining to si dugay na siya nga ginasundan. Yes kaga suno man sa pahaya gani ni Police Captain Elmer Bonilla nga gina-monitor gid sila sa BCPO Bombo Pons kay ti ara sila sa watchlist sinisa nga mga pagpangawat kaga kasubong man sa nga illegal drugs ining si Ake Quadra Bombo Pons. Isa subong wala pa man eyewitness gid kung sino ini Bombo Pons no ang nagbuhat sini sa krimen kay kung iangot-angot naton ang ginahambal sini kung may posibilidad no kung may nakakita lang kita ni Bombo Pons kung may naka-identify sini sa salakyan bala nga ginsakyan manini alias Tugan kay ang hindi naman ni ma-consider gid nga gin-abduct ini si Ake Quadra Bombo Pons kay sa Chorrea tagani nga base nagdalaga na ni siya kag amo pagtiro kay nagapalagyo na sa kag dito na sa naglangoy no sa may suba pero wala na siya kalabot gisa subara na saya sa panghigaro ng sinisang suba Bombo Pons. Okay no so ining apat no pwede na to ni maangot Bumbulyano ngati ang naghimo isa lang pwede gid Bombo Pons nga isa lang gid kaga amo na gani ang kung may nakakita lang gid sila sa salakyan kay base bala si John Del Raffles kay si Lionel sini kag ang ginahambal nga si alias Tugan is base sila to ya mismo ang tatlo nga ginahambal nga gina-abduct kay
ang ginkumpirmar man gani sa nga pamilya ni Aki Quadra nga kilala gid ini ako na upod gid ini ni Aki si alias Kugan Bombo Pons. Oho, si Kugan daw maning nasa puwanto sa bago, no? Yes, correct ya Bombo Pons. So ano ni, adiin na mga igo nila bumbulyan? Kagi na Bombo Pons ngayon padulungan naton dito sa may memorial o sa may funeral home. No, sunod sa napamangkot dito nga nagapangbalsamar is 11 ni kaigo ang naangkon ni alias Kugan Bombo Pons, pero tay mahulat kita sa gyapon sa investigation sinisansuko kung ano ang i-release nila kung pila gini ang gunshot wounds nga naagom Bombo Pons, no? Ang sa bahay naman sinini Aki Quadra, so wala pa man ni naka-release sa nga statement ani ang sa bahin sa nga Soko kag sa kapulisan man sa Police Station 4 kag Police Station 7 Bombo Pons. Okay. No, kay ti gusto ko ma-picture out no mga igo nila na no sa tubang lang, sa likod, mga patal gid nga ang mga vital organs sila ang nagkalaigo bumbulyan. Yes, kaya sari-sari man nga armas ang ginagamit. Sini may kalibre 45, may 9mm man nga pistola Bombo Pons, no? Sa nakita ko to kagina sa may punerarya gani may ara mga igo sa tiyan sa may likod, no? Kadamo lang gid sang igo sini ni alias Kugan Bombo Pons. Kay sa litrato man nga makita naton sa may duha ka biktima pa gid sa may morsya, no nga may ara man sila sa mga paang igo sa may tiyan ni ara man na Bombo Pons. Okay, no? So meaning to say, ang naghimo sini, no? May kaakig. Yes, laban-laban gid Bombo Pons kado ka brutal man niya kag ano lang sila, no? Gindungan gid sila. So daw naplanuhan gid Bombo Pons. Okay, no? So napanghimos man dayon kag ti ano, ay turn over na lang ni dayon sa tagsa-tagsa ka pamilya nila. Sino na ning na-claim dire? Sa subong Bombo Pons, ang nakadtuan siya kagina amo ni ang siguro ari para man sa punerarya Bombo Pons kay kagina do medyo adlaw naman to, no, nga na kuha gid mismo dito sa may area. So ang nakadtuan gini amo ni ang duha ka rapol sa magpakaisa kagang si Aki Quadra. So kagina kay ti wala pa gid Bombo Pons ang identity ini si alias Kugan. So ginahulat-hulat pa to kagina sa Bago City Police Station nga may magkadto to nga himata man. Okay, sige. Anyway, medyo nagkwanisbong, no? Ligwat ato sa atensyon diri kita na hindi sa mga ginpamatay, pero ang pattern bala may na confuse sa dibla or concern lang sabla sa pattern bumbulyan nga ti iniabdakon ka dayon ihalid ka lang ko diin kag ang salakyan puti nga L300 dumduman mo sang una nga basta drugs man ang kaso pula to ya galing kag puti man nga SUV, no? Yes, Innova gid ya permi Bombo Pons. Pula kag puti, Kasi sa Bombo Pons amo naman na ang signature sa nga pagpamatayo kung pampaabdak ni nila is L300 ang gamit. Daw ginlain naman nila, no? Di ba ang ilang haliran daw ara da sa proklampirong? Yes, so sa Bombo Pons hindi da sila no makabasta-basta gid himo sang illegal activities kay may outpost na dira ang BCMFC kag ang SWAT kasubong man nga naga-checkar ang Police Station 1 kag Police Station 2 sabay purok lampirong gid kon sa reclamation area Bombo Pons. May ano na sila no may mga outpost na sila 24/7 na Bombo Pons. Okay, buti sino ayan sa likod sini, no? Bombo yan, no? Kay magsaling kang Aki Quadra Robbery Group ti ubran nila pang hold up daw sa mga establishmento, no ba na? Yes. Correct, kag pang karnap man mismo karnap. Kaya makita naton ganito yung mga signature ini sila nga tato do tribal ni tanan ang tato nila sa ilang nga mga lawas Bombo. So kag magsaling ka apelyido Quadrati sang una iya nga mga chimpo, no? So drugs gid, no? So ay pa sa may mention dring police naton regard sa sining moti or rason? Wala pa Bombo Pons, no? Pero amo ni ang nila nga ang case siniya Bombo Pons is amo ni ang onsihanay, no? Ako na may posibilidad nga nang may nagtraidor o kung may gintraidor sinabala Bombo Pons kiti ang motibo sini sa pagpatay amo ni ang onsihanay kag may kaangtanan gid sa illegal drugs no ginapatihan ini nga may angot sa illegal drugs kita Bombo Pons. No si kwani sa alas Kugan to sa Bago naka-face mask pa siya nagali, no? Yes, correct kita Bombo Pons, no? Kaga ang amula na no kagina ay tigin pamangkot man kung ano mga recovery sa lawas man sang biktima amo ni Bombo Pons so may
ano siya, may 100 peso bill lang gini ang iyang bulsa. Amo na ang nakit-an dito sa mga kapulisan. Oho. Okay, sige. Ti mo na siya. Basta gin-abduct sila. And then, kung sa diin nga lugar, sila nasapuan, dira masalagin patay kay muniginang mga payag sa mga nakawitness dito nga tinagasak kunong lupok mo. Yes, correct na Bombo Pons. Kasi ang mga residente dito pagkabati nila, no, daw wala man sila na-hadlock Bombo Pons. Ginbuan din nila dayon. That's why nga naka-report nila yon sa may Bago City Police Station. Grabe, no? Sige, anyway, wala unta na ang dugang nga background, no? Kay check ta sa Bacolod City Police Office, no? Thank you, Gid Bombolyan, sa sining pag-recap. Yes, sa Bombo Pons, para sa pagpangalagad sa Zona Libre, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, no? So, amo ni ang mga nagkalanabo, no? Sa sining pagka-discovery sa 4 ka mabangkay, no? Sang tao, lawas ang tao nga mga patay na, way na sang kabuhi, no? Salamat gid Bombolyan. So ini may mga igo sa lawas, no? Tugas ang armas. Ini sila pinanglutang, way babigi buno ako kinano, no? So tanan luthang ini, no? Ang ila sining naaguman sang nasapuan sila, no? Pag sanag kay ina sang kalibutan, no? Amo ni dayon ang paghimugasa. Sang mga balita, diri sa bahin sa Bano sa Murcia, Barangay Villamonte, no? Syudad sang Bago. So 4, ning mga balano nila nga hitting 2 birds in 1 stone. Ti hitting 4 birds, no? In 1 stone. 4 ang nagkalamatay, no? So sa masiling manaton nga isa lang naghimo no? Sini. So, ang pamangkot sino? Ang mga matanda, nga mga kabumbunik, balo na ni, no? Kung sino naghimo. Pero, hindi kita iya makambal di subong kung sino, no? Kitiway kita sa mga nauyatan, no? Kababakod, ng ebidensya, no? Bisan pa gani, diri nga sa Bacolod lang mga senaryo o kung may tabo nga may ginapanghalid man diri nagkalasapuan, no? So ay man takbalo kung sino ang mga may kaymuan sini. Tumtuman nyo to anay ang isa sa mga si Castillo bla to, no? Buti sang ginpatay to ang pulis, no? Pagkasunod adlaw sa man pinatay, okay, daw sa matukuno ang suspect. Oh. Sa pagpatay sa pulis. Di pagkasunod adlaw sa man ginpatay, ang lain pa to sa kay ang iaulo ginbilin diri sa Barangay 2, ang lawas ato sa Barangay 38 sa downtown, no, area. Ti amo tong hitabo, way man takbalo to, no? Kung sino ang naghimo sa to, kung sino ang sa likod sa paghimo sang krimen, no? So diri pa lang daan pwede mo na guro ni no? Pwede mo na balik-balik, no? Sa diri makabanan or mataod-taod ang mga impormasyon para nga mabinggo mo kung balati sino ang may kaymuan o sino, no, ang sa likod sa sining serye sa mga pagpamatay diri sa aton. Tini mga residente, no, sang syudad sang Bacolod pero didto ginpatay, no, outside sang Bacolod. Ti mga neighboring city and municipality naton. Pagwa mo sa Bacolod mo ang Banwa sa Murcia. Pagwa mo sa Bacolod syudad na dayon sang Bago. No? So may notice kamo nga daw kumbaga daw ginlain, no? Ang proseso, ang manner sa pagpatay, pero pag abduct di same minutes hapon ginlain lang sa lakyan. Why na to ang inuba nga pula kag puti, subong L300 naman kuno nga puti. Nang latest nga L300 no nga puti. So amo naman na kag wala na diri sa part sa Bacolod ginabilin, no? So ginadala na outside sang Bacolod. Bati abot kung mapadaluman ini sang aton sa mga kapulisan sa investigar. Ti sa mga nabiktima, no? Sang sini nga mga sospetsado,
pareho kanday Aki Quadra, Arnold Aki Quadra, no? Sanday John Del Raffles, Lionel Raffles Jr., no? Kag si alias Kugan, siguro lipay sila kay ti na pang-itip ng ining mga suspect nga amo ang nag-hold up sa ila, nagkarnap sa ilang mga salakyan, no? Kag at the same time, ti diri sa bahin sa syudad sa Bukol, malipay ng tao, no? Kay ti makahambal sa ti mayogin, no? Kay natapna sila. Magturutawhay na gawa diri, malesen na, no? Ang serye sa mapagpang-hold up kag pangkarnap diri sa aton syudad sa Bacolod. Kaya on the positive side na, no? But on the other side of the coin, makasiling ka naman nga ti ahay, kaluoy man sa ila, no? Oh, may ban nga na taong mambals na. Ti nga agin amugin ni sila, no? Nga pwede man siya ma-adakop, mapasaka ang kaso. Oh. Pero ti, ang sa likod sini, no? Ibaloon ta pa ni, kay may mga background ni. No? Bacolod City Police Office, kami isa ko na di nga, ti apat giti ka warrant of arrest. So, siguro ti, kung apat ka warrant of arrest gid ang pending sa iya, so, posible nga ti at large siya. No? Kag madugay na, no, kay ginapangita, kay ginalugot sa ato sa ring nga mga kapulisan. Oh? So, why ko gambal nga ti pulis ang nagtira sa kung ano, ha? No? Kay wala kita gani mga ebidensya. No? So, budlay mag-speculate. So, nga aton ito, gyan ng investigasyon sa aton sa ring nga mga kapulisan. No? Pero tiyan mo lang na aton, siyempre, sa trabaho, isang pulis, ini asiling nga ti patsyon ni sila, i-abduct ni sila kag patsyon, no? Dakpon! O, iserbihan sa warrant of arrest. Pero pag yung senaryo, sa una, abla, no? Kasi mga illegal nga droga, nga mga operation. Sang una, operiton, ti kung tuod nga naglabato, pagtiro sa iya, patay. No? Operiton, patsyon, kay i-charge lang nga nagbato. Muna sa mga illegal nga droga, no? Sa una. But sa pulis na, no? Kung paano sila magdepensa na isang una sang ilang nga mga operasyon dito, no? But kamo konforme kamo, no? Nga dapat padalman gid sa ato sa nga mga kapulisan, bisan pa nga pabugat na ni sila, salot na ni sila, no? Problema na ni sila sa aton sa nga sosyudad, no? Pabor man bla kamo nga ti amo ning ginhimo sa ila. Ha? Nga mo ni ang ginhimo sa ila, no? Ti mo na ginasiling ko ti kung orderaryo kang muluyo makamba ka ti mayo gid kay natapna sila, no? But ti hindi mayo, no? Hindi husto ang procedure, no? Kun nga yani sila ang ginpamatay, mana siling sa iban, no? Dapat kuno ti medyo process, pero ti kung kaysa galing malabot sa punto nga daw sobra-sobra na gid bla. No? Tiwetak balong, there are some elite groups, no? Tiri sa aton, Minito City. Luwas sa elite nga grupo, no? Nga ti basic magtuod tong ginahambal nila nga may team ang presidente gid pang dispatch na every city and madlagko nga city ka region, no? Kamo lagi dang ila sa diga trabaho, ti galing kay daw ay man naglinuwa na istorya man ng aton batians na. So, kasi magtuhaw naman sa ulihi nga ti may mga vigilante naman nga grupo diri. Nga nga daw concern lang gid bala, no? Sa sistema sa ato sa nga sosyudad. Kay ti gusto nila nga magpangabuhi sang normal, ti tap na unta no? Ang ini nga mga ang ini nga mga pabugat sa aton sa nga sosyudad. Ti sa mo nga mga punto, no? May naga-conforme, may naga-disconforme. No? Sa mga pamaagi, no? So even sa aton ti bisa ta as a normal citizen makasiling kita nga ti mayo no? Kay matapna na kag mapahagan-hagan. No? Ama serye sa minold apanay diri but ti ano ka sigurado kita be, no? Iti kung marapang tumba na init sa una sa droga, madibinigrasya to gani, o sa silay, ti nagkalamatay man to si Michael Di Vinagracia to dugay man to yung wanted nga taga silay,
Di damo man Japon ruga sa aton pagwa ni Michael de Minagasyaw. So amo ning halungan ta kay basi may masunod naman, may purma nga grupo nga sobra pa sa grupo ni Aki Quadra. Oh, grabe ti may pugon ti siling sa pinaton nagkalamatay nagkalakwan na to. Napapas na to ti Aki Quadra. Oh. So diba yun ni? May statement rin ato sa lima kapulisan, no? Sa Bacolod City Police Office, kaya nakuha ang reaksyon rin ni Bombo Carla, si Police Colonel Thomas Joseph Martir. No? Angot sa siring hitabo. May mga juta lang sa nga background, no? Limited lang ito, bago pa lang si Colonel Martir, no? Dito sa aton, sa bahin sa syudad sa Bacolod. But balikan nato ng Bombo Harold, no? Okay? Okay lang? Okay, sige, no? So, dalas-dason ta na lang, ha? Kay parang at least pabati taman, no? Ang side sang aton sa nga Philippine National Police, no? Ko sa aton nga PNP. Diri sa syudad sa Bacolod. Ang initial si Aki Quadra may 4 ka mga pending nga warrant of arrest. So, he is at large. At large siya. No? Kami pending mo kay ti kung nakita na sa naserbi na sa iya ang warrant of arrest, no? Because sa mga krimen, no? Nga iya sini nga ginhimo. Oh. Halin sa kay Ma'am Marilyn Doctor, good evening Sir Pons, no? Kaluoy man sa ila. Ahay. Oh, timo na lang naman balta, no? Sir Francis Vincent Kabalatungan, bisan sino pang negosyante mangkuton kay sibilyan nga gabayad tax kag kung gusto bala nila sa empleyado garaso magtinamad kay due process para ano o second kwarta nga planahot pa. Sige. Sila na lang ga pinatsanay mabilin ang pinakaisog. Si Ma'am Marilyn Dr. Prado. Thank you good ma'am, no, sa pag-comment, no. So sa YouTube kita naga-live subong, ha. No? Wala kita iya makabaran sa Facebook, so damo ka pinamangkot, no? YouTube lang kita na i-search da sa YouTube. Pero man nga may load ka mo Japon, no? Bombo Radio Bacolod. Dira kita naga-live subong, pwede ka mo maka-comment dira. Ano ang pahayag sang aton nga Vice Director with regards ni sakay Colonel Thomas Joseph Martir? Anong initial nga background ni Aki Quadra, ang leader sa Aki Quadra Robbery Group, diri sa may syudad Yasang Bacolod. Nakuha reaksyon ni Bombo Carla, may defensor. Bombo Carla, sa report, please come in. Yes, Bombo Pons, no? So, ginlabot nato, no, ang City Director sa syudad sa Bacolod, Bombo Pons, regarding ni sa natabo kay Aki Quadra, Bombo Pons, no? So, sunod sa iya, ti dako man ni ang nangin impact, no, diri sa syudad sa Bacolod, bangod nga madamo sang reported man na Bombo Pons nga sila, no, ang o kung iya sini nga robbery group amo ang nagapangtira, no, o kung nagapagpangawat diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Pons. So at least man Bombo Pons, no, na buhin-buhinan man Bombo Pons, no, ang mga suspetsado sa mga illegal nga mga himuon diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Pons. Pero not to the point ka mo gini ang natabo wa ay maniinigin pa ngayo nga ginpatay gid Bombo Pons kay kita may right man kita nga mabuhi Bombo Pons, no. So ugali kitungod nga amo niyang natabo base kung kaupdanan Manila ang naghimo sa sang sining insidente Bombo Pons nga ginhalid lang ini sila ako na ginhalid lang ini sa may area sa suba sa may diri sa may barangay Villamonte Bombo Pons. So Bombo Pons sa hinahibaluan ni Police Colonel na Thomas Joseph Martir ining si Aki Quadra Bombo Pons mayara sa 4 ka pending warrant of arrest. So isa nga ini nga warrant of arrest may kasong robbery kaga engage sa illegal drugs Bombo Pons. So gina-check pa ini sa nga BCPO kung yari ini sa ako na yari ini sa may drug watch list Bombo Pons diri sa syudad sa Bacolod. So madamo gid ni sang ila sini nga mga na biktima, no, especially sa mga karnaping Bombo Pons, do amo gining ila sini nga notorious nga ginahimo diri sa syudad sa Bacolod. Di amo man ang information naton nga nakuha sa area sa Police Station 7 Bombo Pons. Ini may engagement sa illegal nga droga Bombo Pons ini nga biktima Bombo Pons kasi Aki Quadra. So sa subong padayon man ang investigasyon sang kapulisan sang BCPO regarding pagin sa iban nga background sini sang biktima kada regarding man sa natabo kag kung sino gid ni ang nagpatay sa kay Aki Quadra Bombo Pons. So Bombo Pons sa pamatian. So what about sa iban diya Bombo Carla sa kaday raffles ni magpakaisa nga raffles?
Anong pahayag So, ni Colonel Martir sini? So, Bombo Pons, kay tungod nga wala pagid ini sila exact nga mga details sa mga biktima, Bombo Pons, sa tatlo pagid nga mga nabiktima, magpakaisang raffles kaga sa kay alias Pugan. So, ang iya lang na diri nga ginanataw, Bombo Pons, ini konektado ini sila kay Aki Aquadra. So, nagapadayon ang investigasyon sa mga kapulisan regarding sa ini nga mga nabiktima o kung na ini man nga mga nasapwan, tatlo ka mga nasapwan sa area sa Negros Occidental, Bombo Pons. Okay, no? So, si Aki Quadra, di ba na-check yun sa Kwan? Sa Barangay 1, kung diri maging sa Ga-Star? So, mo pa na nga, ito nga iga-check karon gid Bombo Pons, no? Kung sa diin gid ining iya, sini nga exact gid nga address, Bombo Pons, no? Kaya sa information, nagbisita lang ini sila ya. Ini siya sa may Villa Homes, Bombo Pons. So, mo pa ning ato sini nga ibalong kung residente gid ini siya sa Barangay 1, Bombo Pons. Kag ang background niya siniti, mag-ano ni sila ni Kwan? Mag-ano ni sila ni Aning Gerald? Bombo Pons? Mag-ano ni sila ni Anhing Gerald Quadra? Amogid yan ni Bombo Pons, no? Kaya isa lang sila ka apelyido, Bombo Pons. So, mo pag-iningaton sininga hibaloon pagid, no? Kung mag-ano ini sila ni Gerald Quadra, Bombo Pons, nga gimpatay man sa tubang mismo man dara sa may Riverside nga hospital, Bombo Pons. So, ano ang assurance ni Colonel Martir sa family kay ti kung pamatian tatugin ang lola, no, sang sining kuan, ano, lola sang mga raffles, no? Ti mayo man to kuno ang tawo o mga bata, si Lionel. So, Bombo Pons, kaya tungod nga mo ng ila sining information, no? May mga information ini sila nga sila ang nagapangawat diri. So, Bombo Pons, mo pa na gina-check yargid sa nga BCPO, Bombo Pons. Sige, So, anyway, nagapanawagan man balong ini kita siya. sa kasubo-subong ay ning pamilya Quadra kag pamilya Raffles, no? Bombo Carla. Yes, amo gigani Bombo Pons, no? So, Bombo Pons, nagapanawagan man ini si Police Colonel Martir, no, sa mga nabiktima nga pwede pag ini sila makapalapit sa malapit ng mga police station sa area kung sa diin natabo ang mga insidente o kung sa diin natabo ang mga pagkawat ni sa mga miyembro sa nga Aki Quadra Robbery Group, Bombo Pons. So, Bombo Pons, sa pamatian nato na payag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sa insidente nga natabo kanina, no, hindi kita kasupot naman ang natabo, pero laali na investigaran taman, natinguan tamayo, ano din yung dinalinan sini. Nato nagakandak naman thorough investigation kung ano din ang bottom line ng natapos. So siguro, no, sa pagkabati ko muna sa mga information about this group, siguro damo naman sila guro na igo, ito kadugay naman yung ginareklamo ni sila. No, siguro mabuhin-buhinan man ang mga insidente, mga na biktima. Hindi man na sila nga amo na ang gusto ta matabo, pero siguro mabuhinan gid man guro. Okay. So, sir, ini sir si Aki Quadra nga ni sir, ano pagid sa information niyo, sir, may mga backgrounds ini siya, sir? Yun pa check ko kanina, no, may ara siya, 4 bilog to bares pending, maran to bares. Kasi may mga damo pagid sila kuno na maigo sa mga subdivisions na sulod nga wala man sila ma-identify kaya pero sila nag-tira. Siguro kamo kabalo naman sila na. Sabay naman na ako bago mo lang ganito dito. Yes, sir. Oo. So, bali, sir, ining mga warrant of arrest nga ni sir nga 4 kani is robbery, sir. May drugs, may robbery. Sir, na may isa pa to doon. Pagid makuha ko naman dito. Yes, sir. So, sa drugs, sir, ari ini siya gali, sir, sa drug watch list sang BCPO, sir? Check ko lang kunara. Hindi ko pagid na-confirm. I check ko sa mga patients. So, no, sa pagkabalo ko, no, sa report na batian ko man, daw amo na ko, kung man, basi way makabalo ko na natabo. Yes, sir. Kasi sila mo lang naglinaway or what. Mukha napadalman ta sa buong pag-follow up sila ng kaso. Kung nabiktima ka mo, no, sa mga grupo, feel free lang to approach your police stations para ma-identify mo sila or kung ano yung involvement nila sa mga kaso nga nakabiktima sila. Padalman tara sa ating mga investigators na nakita ng gitalin.
nga nasa Puan man sir sa area sang Morsha kag Bago, may posibilidad nga related ini sila kay Aki Aquadra sir. Basi man naman pa naging afekta, pero siguro basi related na sila, wala kakabalo kung ano sila, kung naaaari itong isa din na hiling, isa ang ipanapit. So, Bombo Pons, naman ang payagikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, Bombo Pons, so ni-investigaran gid ini nila, bangod nga do tayo palang ilas nga information nga ibaluan sa kay Aki Aquadra, Bombo Pons, at the same time man sa iya sini nga mga miyembro sang Aki Aquadra Rabiri Group, Bombo Pons. So, first time ini, no? Isa ka adlaw, 4 gid ang nagkalamatay, taga Bacolod ni tanan. Yes, amo gani Bombo Pons, no? Sa sini nga mga sa unang bulan sa tuig 2022, Bombo Pons, no? First time gid nga natabo ini nga 4 gid Bombo Pons ang nagkalasapwan na patay, Bombo Pons. Ti ano ni alarming ni sa pulis? So, Or Bombo Pons, isolated case Japon? ati balance naman na pero may kidaw nga ang ini nga mga tapat gida Bombo Pons, no? Ay ini nga mga biktima nga ni Bombo Pons may mga records ini sila, Bombo Pons. Oho, sige. I-check tagi din sa Bombo Carl, balikan tagi ning ilang nga mga barangay kapitan ko din sa pululi, no? Kay para ma-check tagi ang background nila, no? Kay ti pero na kay Aki Quadra ni nga wanted man lang ni gali kag may mga pending warrant of arrest nga why ni sa madakop. Yes, amo gid gani Bombo Pons, so kadanlog gid sa iya nga Danlog pa sa African Hito? amo gid gani Sa Bombo danlog Pons, pa sa Sili? apat gid ka pending nga warrant of arrest ang gahulat gali sa iya, Ano Bombo Pons, makasiling so ka wala notorious do may rason? Kaya 4 gid ang warrant of arrest niya mo. amo gid sakto gid Bombo Pons, notorious gid ni nga kawatan ning si Aki Aquadra, Bombo Pons, may mga pending ini siya nga rabiri man ang kaso, Bombo Pons. Oh, check tani ba sila Bombo Carl kung mga legal age ni sila tanan? Yes, Bombo Pons, no? So ang duha to karapol para naman sa yung sakto nga edad ni May Aki mga Aquadra, live-in na Bombo galing. Pons. Yes, may mga Si Aki Quadra may living pamilya partners. ni siya? So mo na ang ginaimbestigahan pag Oo. sa subong Bombo Pons, so kung may pamilya ining si Aki Aquadra, Bombo Pons. Okay, sige. Anyway, balawon tala, no? Kay balikan ta naman to ang Morsha Police Station sa dugang ni Sinanga investigation kay ano ni mapartner na lang ni ang BCPO kag ang Morsha PNP, BCPO kag Bago City PNP sa investigation. So mo pa na Bombo Pons, so siningay baloon man sa NOPO kung magkipag-coordinate man ini sila diri sa BCPO. For sure, Bombo Pons, so maki-coordinate din sila kahit may information na ini sila nga ini nga apat ka mga nasapuan, Bombo Pons, may related ini sila nga apat, Bombo Pons. Okay, sige. Salamat gid Bombo Carla. Bombo Pons, sa mga report gikan sa patrolyo ni si Bombo Carla, Media Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, sa overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla may defensor. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, segwit ay 5 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Idreman sa ato sa ringa para tuntunan. Sige, no? So, may Facebook kita, I'm sorry. Ara galing Bombo Harold, no? Pero galing kayo may kwandirin ito, hindi sila kuno ka open. Sige lang, may mga technical kwan lang kita. So gina-adjust kinato niya, no? Para nga tanan makapamati, no? Sa Facebook, sa YouTube. May mga option man kamo sa YouTube live man kita. Sa Facebook karaman ka sa 630 kHz. Sige, no? So ti mo na siya, no? Ang pila ka mga pagwa naton sang pinakaligtas nga update, no? Sa makaberugal sa sining 4 ginaman nagkalamatay. Diri sa syudad di asang ang taga syudad sa Bacolod sa isa lang kaadlaw. So siling sang kilala taman niya basi sila man ang nagapanglambat motor dira sa tabunan para karnapon. Sige lang. So padayon pa ang aton nga investigasyon, no? Investigasyon sa aton mga kapulisan with regard sa siling insidente. Kaya mo lang nga aton na himo lang tatarong, no? Hindi lang ta mag-intra sa mga illegal. No, kay ti kabudlay na. Mga buhi tayo sa insakto. No, so para gati happy man ta bisa madula man ta sa kalibutan kung may mahingabot mabiya sa aton, no? Ti ila na iya. Ang importante nga ti way kaya sang
may kwan bla wala kaya sang may na agrabyo da nga tawo, wala kaya sang na perwisuhan, no, kay mo nga isig ka pareho. Magatag kita sa pila ka mapanamno, pabalik ta nga ato niyo si Director Ang, no, kay may mga concern kita ipalabot sa ilabuton ta, no, diri sa ato sa ring pagparagad, kay may report pa si Bombo Rainsel Pama diri sa ato sa ring palatuntunan. Magabalik kita pagkatapos gilamang sa ni. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, pabalik na rin sa atong saring nga pagbaragan. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligad sa takda ng alas 8. Mga comment pag dire sa nga balabagan nila alambre ang dalan kag agawon nila imo nga motor kung gabi. Tere pagido no? Sa nga ti pagmarakpan may tendency nga makagwa pa. Pero kung patsyon solve na kag hindi na makaliwat pa. Very good ang ginimo sang killer. Wala kuno patsanay kung wala krimen nga ginabuhat. Sakto gid. Sige, balikan tanay, ang ato sa ring AOC Director, Councilor M. Ang, sa bahin sa ato sa ring kuha sa pila ka mga person kag pagpaatag, angot sa pila ka mga concern sa aton nga mga kauturan. Ang napektuhan bala sang kuha sang Executive Order number 1, gin-issue ni Mayor Bing Niradia. So, Director, may gabi sa imo, live sa Bombo Radio Bacolod, Councilor, si Bombo Pons ini. Mayang gabi, Bombo Pons. Mayang gabi sa tanan nga nagapamatil sa Bombo Radio sa buong gabi.
Yes, salamat gid Councilor no sa siningan time. Kay may nanawag bala diri sa amon, sinila gid nga gabi ano. Kay ang concern na Councilor, ang party sa sinilang nakasakay na sa barko kag daw sila diri ang maapektuhan sa Executive Order number 1 no. So lalain sila kung anong ila sila nga pwede nga mahimo. So mayugid kay nagapamati ni sila subong paagi sa Facebook sang Bombo Radio Bacolod, Councilor. Anong pwede nga mahimo ni sa ila, Councilor? Okay, Bombo Pons, since nagwa lang na ang aton nga executive order ni Mayor, kaga kung wala na sang tiyempo kay tungod nga nakasakay na for example sa barko or sa roro, ang aton nga mga pasahero, inbound passengers nga manugsulod sa Bacolod, therefore wala na sila tiyempo nga RT-PCR, kag malabutan sila sa implementation or effectivity sang Executive Order number 1. Ang aton mahimo sina Bombo Pons, pag-abot nila, ma-conduct lang rapid antigen test. Sang tanan nga maabot nga wala iya sang result sang RT-PCR. I-rapid antigen test na sila pag-abot nila diri sa Bacolod, Bombo Pons. So ang pamangkot, sino magasto ko no? Ang syudad sa Bacolod will take care of the antigen test. Kay tungod hindi man na nila sala nga nakasakay na sila antes nagwa or naibalaan or na communicate sa ila ang executive order nga ini nga mangin effective sugod sa buwas nga adlaw, Bobopon. So i-consider ta lang only for tomorrow. Ang after sina, meaning kay na-communicate na ini, na-publish na, na-post na, hindi na kita na iya mag-consider sina. No? Kaya pagsugod sina sang effectivity buwas, in the first place, hindi naman na sila makasakay dito sa port of origin kung wala sila sang negative RT-PCR test. So meaning to say, pag stricto subong, tera na may advice na to abi ang aton nga city government sa Bacolod sa mga sa mga opisina sa mga airline company kay sa mga barko, Councilor? Correct, Bombo Pons, na padala na ang executive order sa mga shipping lines kag subong man sa mga airlines. So kabalo na sila starting sa buwas, hindi na sila magbaton kung wala ka sang may ipresentar na negative RT-PCR test taken within 72 hours. Okay, no? So, anyway, may mana, no? So, at least na intindihan diri, no? Okay pa na. Councilor, Okay so, bali, pa na ang mga sa ESPAS, naton, di ba daw, amo mining require? So, meaning to say, kung may magpauli diri so good sa kaya binila buwas, no? So dapat ma-secure gi sila sang mga nagakaigo nga requirements. Yes, correct, Bombo Pons. Ang exempt lang sina subong ang maabot sa buwas via barko kay tibot silingon na naghalin na sila subong adlaw, why pa na sila wala pa effectivity ang aton executive order. Pero sugod sa buwas, since effective ng EO, ma-checkyar na ang aton nga mga shipping lines, kag subong man ang aton mga airlines sa mga masakay na mapakadto sa Bacolod. So, magiging effective na ang requirements ng RT-PCR test. So, anong proseso? Daw babalik naman kita siguro, no? Basta halin sa Manila, alert level 3, sugaton taman sila Japon sa airport, Councilor, kag sa seaport? Yes, may mag-screen gyapon sa seaport, sa airport. Kaya ang problema ata subong Bombo Pons kung mapiyaran ninyo nagsaka ang aton nga cases. Yes, oo. Kag na ang nanotaran ta nga dako na nga porsyento naman ang mga nagabiyahe, no? For example, may isa diri ka kompanya nga 18 nila ka mga empleyado, workers nag-abot diri nagsulod diri halin sa Manila. 12 out of 18 positive for COVID, Bombo Pons. So, munang gina-instruction ni Mayor Bing Leonardia sa aton nga mga port monitoring teams nga striktohon gid anay ang screening. Kag siguraduhon gid nga makita ang
ma-check gid ang mga requirements kag may ara gid sa mga requirements nga nagakaigo antes sila i-allow nga magsakay pakadto sa Bacolod ang Bombo Pons para sa protection sa mga taga Bacolod kag at the same time para mapunggan naton ang pagsaka gid nga madasig nga pagsaka sa mga cases. Oho, so kung sugaton sila let's say abi ning mga maabot sa barko buwas sa counselor, antigen test sila kamay mag-positive, so hindi gini sila karekta puli sa balay nila, no? Kundi sa mga isolation centers naman naton. Yes, madiretso naman sila sa isolation facility. Okay, no? Pwede mo matuligan ang balmo nga tigin preparar naman sang syudad ang aton nga mga isolation facility. Yes, pareho na sang ginahambal ko nga 12 nga nag-positive na workers ang isa ka kompanya diri sa Bacolod. Diretso sila subong ara sila sa aton medalya nga isolation facility Bombo Pons. Okay. Kay wala na sila ginapagwa samtang ginahulat ang results ng ilang RT-PCR test. Ara lang sila anay gina-quarantine kag once nga mag-positive pabilin sila sa isolation center. Okay. No, so at least klaro ina, no? Kasi sa 12 ni gusto ko lang expound ni, no? Sa 12, paano ni sila nag-positive? Halin ni sila sa Manila, Bombo Pons. Okay. Pag-abot nila pag-abot diri sa Bacolod, gin-test kay ang iba ni sila hindi vaccinated, ang iban partially vaccinated. So paidalom ta sila sa test kag amo na nga ginhulat. Kay by this time nga nagsugod na saka ang aton cases kag naka-meeting na ang EOC kag may instruction na si Mayor Bing to again tighten ang aton nga screening ng mga inbound travelers. Paidalom sila sa RT-PCR test kag wala gid nagsala. Can you imagine nga 12 out of 18 ang nag-positive. So, kadako sang gindugang sa ato number of cases. Grabe, sang hindi man taga Bacolod, kundi nagsulod lang di sa Bacolod kay mga workers ni sila sang isa ka establishment, isa ka kompanya. Oo, kay kun i-minus mo nagali sa daily cases nato, nubo lang gid kita tani. Yes, so kalabanan naman ang sini nablang imported na naman halin sa iban nga mga lugar nga mga cases ang mag-multiply diri sa aton sa Bacolod. So, pila sila ka days nga mantener sa isolation facility naton? Kung asymptomatic sila, kung wala sila sintomas sa bugusan sa ilang pagka-positive, 10 days, after 10 days, makagwa na sila Bombo Pons. Although may ara subong may bago lang gid, gina-discuss gani namon kag bisan Sunday sa buwas ma-meeting ang EOC kay para i-discuss namon may bago nga guidelines gin-announce ni Secretary Nograles na gina-shorten ang isolation period. Ugaling ini siya ang shortening sa isolation period applicable sa mga healthcare workers kay nakita nila sa Metro Manila may nagamat-amat naman shortage ng mga healthcare workers kay bisan mga PGH. nurses, doctors, sila man mismo nagka-apektuhan naman. So ginapanubuan kung vaccinated ka, ginapanubuan ang isolation period. Oo, sa PGH nang inanamin mo siguro? Well, bilog gid sa kabilugan pagwa nila nga guidelines subong bumupon sa amon nga iga-discuss man kag tanawon namon ang applicability kung pwede nga amo man ang himuon ta diri as well as may bag-o man nga policy on home isolation. So i-review naton upod sa aton man nga mga experts kag infectious disease specialists kung ano man yung mambal nila nga pwede naton i-adapt diri sa Bacolod, Bombo Pons. Kung bisan fully vaccinated ka na, kung asymptomatic ka man lang, pwede ka gid ka trabaho. Kag, oo. Yes, pero isolate ka gyapon, Bombo Pons. During the time nga infectious ka, kahit although ikaw asymptomatic, pero pwede ka makapang-infect. Kag kung ang ma-infect nimo, kung ang imo malatnan, may comorbidity or senior citizen, kaluluoy man to sila kay sila na ang matamaan. So muna ang rason nga gina-isolate ni sila para hindi sila makapanglaton sa iban. Apogid, no? So anyway,
So sa Manila gini sila alin, no? So basi suspected Omicron ba ni sila? Variant? May ara kita sa Manila, may ara man kita nga halin sa Iloilo. Oo. Nagtabok halin sa Iloilo via Roro, isa ka pamilya, nagpositive man sila tanan. So kalabanan gid Bombo Pons sa mga bag-o na to nga cases, may history of travel. Ang mga nagabiyahe, mga halin sa iban nga lugar, amo naman na subong ang aton diri nga ginaatubang nga mga bag-o kag mga cases naton sa COVID na potentially maka-infect ang mga taga Bacolod diri kung pabayaan ta ni sila, kung hindi sila ma-isolate, kag ara lang sila sa guha, hindi sila ma-test, wala mabalaan nga positive dili sila, pwede sila kapang-infect. Ang mayo lang subong Bombo Pons kay tungod sa aton vaccination rate nga mataas na. Amo gini subong man ang ang rason nga ang although may mga cases kita pero mild ang symptoms kag kalabanan asymptomatic. Oho. Okay, no? So na-mention mo na ang Iloilo, kay ang Iloilo City daw mo lang yung level 3 mo, no? So may nagapamangkot dito Bula Councilor nga sa province man sila, no? Pero diri man sila Japon maagi sa Dumangas, part na sang province, kaya di man to magsulod sa city. So required gi sila Japon sang negative RT-PCR test result. Yes, Bombo Pons, ma-require gid sila gyapon sang negative RT-PCR test. Oh, so at least klaro na, no? Basta nga ti halin ka sa alert level 3, no? Dapat may ara ka gid. So 72 hours, ha? 72 hours, correct. Nga result. Sige. Anyway, at least na klaro ni mo diri Councilor, no? So ma-update na tabi jutay sa aton ni vaccination, no? Weekend. So anong availability sa vaccines na tundra subong kag mga vaccination centers ta open? Open ang aton nga mga vaccination centers kay na medyo ginutok na naman Bombo Pons ang aton mga vaccination centers. Sa ilabi na gid kay tungod weekend ang iba naton nga malls sirado, ang major malls, ang dalagko nga mga malls amo ang abierto naton nga vaccination centers, vaccination sites. So kagina libo na naman ang mga magpila dito sa SM kag sa Ayala para magpa-kalabanan na ni booster dose sa gid niya ang kalabanan sini kag mga second dose Bombo Pons. So ang ato naman nga supply, why kita problema sa supply tanan nato nga vaccine brands may ara kita, kompleto pa kag although may limited ang aton Moderna kag Pfizer kaya mo ning ginagamit naton sa pediatric vaccination. Okay. So ginatigana ta na sa second dose kay hindi ta pwede ma-mix ra kung nag Pfizer ka sa first dose, ma-Pfizer ka gid sa second dose mo amo man ang Moderna kag at the same time sa mga minors naman niya sa 12 to 17 years old naton ang allowed lang nga pwede i-inject sa ila Moderna or Pfizer. So amo na nga gina-set aside tani ang ining duha ka vaccine brands para sa ina nga mga sektor naton kag mga vaccinees. So kompleto pa kita, damo kita stock sang vaccines, wala gi kita sang dapat kay ang aton nga gin-purchase ni Mayor Bing sige na ang abot sa aton Bombo Pons. So wala kita problema as far as our supply of vaccines. Ang sige man gyapon ang aton nga vaccination. So okay, kalabanan no? So naman naglapaw na tagani no sa aton nga target but kung sino pagid dira ang willing batunon gid. Yes, oo, correct. May naglapaw kita sa aton nga target plus may iban pagid nga mga partially vaccinated pa lang Bombo Pons. Oo. Kag ang kalabanan ni subong sa mga nagapabakuna na booster dose na ini. Okay. So gani no daw paglabay tada sa isda daw gaginutok man booster dose naman na da? Yes, kalabanan na da booster dose man gyapon. Kag may ara man nga mga pila dara nga second dose nila. So, ang booster dose, Councilor, isa lang na or duha man na Japon? Isa pa lang subong Bombo Pons. Isa pa lang ina-request. Bali, third dose, oo. So may iban dara gani nga nag-request
nga kung mahimo matagaan sila sang ikaapat nila nga shot. Wala pa na kinaalaw subong sang DOH. Nagahulat pa kita sina sang directive naman or guidelines ka ad-test kita sina magsugod naman sang 4th dose. So as of now, hasta pa lang kita sa 3rd dose. Okay. Sige. Anyway, daway man isang problema. Anyway, sa gihapon, no? Ang may gusto lang kag wala sang pilitay. Pero galing Councilor, muning latest nga advice sa aton nga presidente, nga ubrahon bala sa aton nga mga city officials nga kadtuan ang mga hindi vaccinated nga kung pwede hindi lang anay magguwa, no? Kag kung magpamatok nga magguwa, dakpon arestuhon na dito. Anong imong opinion sa ni Deriman? Actually, Bombo Pons, sa Metro Manila, nag-enact na yan sa mga ordinansya, ang mga syudad sa Metro Manila, kay may ginpagwa na ya ang MMDA, na isa ka resolusyon nga amo na ang recommendation nila nga ang tanan nga mga unvaccinated will remain at home, will stay home, kag ay allow lang sila nga magwa kung mag-avail sang essential services or mag-purchase sa mga essential needs. For example, mabakal ka pagkaon or bulong or makadto ka sa imo doktor, makadto ka sa dentista, amo lang na pagwa mo. Ang mga unvaccinated, as per the resolutions ng MMDA, hindi man pwede maka-dine in sa mga restaurants. Bisan outdoor pa na siya or indoor nga dining, hindi pwede. Ikatatlo, hindi sila pwede nga magagamit sa public transportation kung unvaccinated ka. Buot silingon, hindi ka kagamit either air, land, or sea. Nga basta public transportation. Hindi kanila pagpagamiton, hindi pag-i-allow. So, in the process na subong, ang mga syudad, kay ako din-announce man to ni MMDA head Abalos, Chairman Abalos, chairman sang MMDA, nga gin-agree na in principle sang mga mayors of Metro Manila inang recommendation nila sa MMDA. So kanya-kanya na ang mga syudad nag-draft sila sang ilang ordinances para ma-implement na ini. So sa aton diri na relay naman naton sang na-relay na sang EOC sa aton sang guniang panglungsod during the meeting nga ginpatawag ni Mayor Bing. Ara man si Vice Mayor Elcid Familiaran, ara man ang aton mga konsehal. It's up to them kung sino sa ila ang ma-draft kag ma-author sina nga ordinansa, Bombo Pons. Okay. Bawti mo nang gina-expectar tagali sina, no? Gali kay iban ti marason ti paano kung kita kwarta sa gwa? Ti solusyon pa vaccine ka Yes, correct. In fact, hindi bala earlier, ang DOLE, may ara naman na sang directive na dapat kung report ka sa opisina, kung report ka sa trabaho on-site, kinanglan kung unvaccinated ka, magpa-RT-PCR test every 2 weeks at your own expense. So technically, doon mo managyapon kung kinanglan ka mangita obra, kinanglan ka magkadto sa imo nga ulubrahan, ang solusyon mo is magpabakuna ka. Kung hindi kaya solve gidya nga magpabakuna or ang pagpati mo hindi ka gidya magpabakuna, then kinanglan magpa-RT-PCR test ka kay para maproteksyonan ang imo yang mga kaupdanan nga fully vaccinated. Okay. Anyway, very well said, no? Anyway, Councilor, thank you gid sa saringa time kag para may dugang kita nga mapanumdom sa aton nga mga bacolod non. Salamat gid kag happy weekend. Happy weekend man, Bombo Pons, sa aton tanan ng mga tagpalamati sa Bombo Radio. Salamat. Si former City Councilor, ang Executive Director sang Emergency Operations Center sang syudad sa Bacolod. So doon na yun sa tawag sa Councilor, kaya dugay mo sa Councilor, no? Sang syudad sa Bacolod. So mo to sa nagtawag to gina, way talang gid makuha ngalan niya to, no? Pwede gid ma'am, no? Kay ti buwas pa man ma-take effect ining EO. So kung may magdulong ka buwas nga barko nga from Manila, nga alert level 3, no? So kuno na ni nang bantayan lang kamo diri sa port and then ti pasakyon sa bus pagpanaog sa barko. Lain lang makalusot bra, no? So hindi maguro makalusot
So kag ti dalon ay antigen test no, kag kung ano man ang magwa ang result kabay pa negative no, hindi mag-reactive no ang antigen test sini. So hilway man kabo nga makapauli. Kag kung mag-reactive di may mga days kamo nga matiner sa isolation. Pwede ka kamo kapuli talangan mga lumpat kung balik sa Manila. No, so nagapadulong na ni sila subong di sa Bacolod City mo sa Negros Occidental. No, so pwede kita, no, ay sa problema. But starting tomorrow, no, nga magsakay dito pa lang sa Manila, alert level 3, mapuli diri kuan gid makompleto gid sa mga requisitos nga makinanglanon. O para nga di makapuli kay hindi na kamo makasulod diri. Dira pa lang nga daan sa airport, dira pa lang daan sa port, no, sang barko. Gina-secure na ina kag sa espas lakip man na. Kung wala kamo sang 72 hours nga negative RT-PCR test result nga pakita, no, hindi kamo pwede nga makapauli. At least klaro 28 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa aton nga palatuntunan. Magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, Number 1! Fast Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton nga pagparagat. 31 minutos sa kaligan sa taknang alas 8. Dito sa aton sa rin nga palatuntunan, no? So kutob alas 8:30 lang kita. Tag sa kadlaw sa Sabado, diri sa aton sa rin nga pagparagat. Standby na kamo sa sponsored Black Time. Karon alas 9 sang gabi ang aton sa nga Santos nga Rosario of Danta. Kag syempre may ara po kita Bombo Hanay sa gabi. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Ang ilakad Bombo Pons Espino nagpasalamat sa upapod na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo